Drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras Bombo Radyo Bacolod. number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law sa mayong hapon gida. Sa aton nga mga kauturan kag, sa aton nga mga kabombo. Sa liwat adlaw kita sang Domingo, pet sa 13 kita sa bulan sang Marso, tuig 2022. Kag, sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami tob-tob. Alas 3 ng takna sa subong yang hapon sa pagdiscuss na naman sa pilaya ka mga tupiko legal. Diri sa aton yang palatuntunan sa Duralex Sedlex. Of course, Bombo Kim, main kaupod naton via Facebook Live, via Messenger, no? Via video call. Ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada, ngayari na sa piyak nga linya. Attorney, maayong hapon. Mayo nga po man sa imo bumbuan kag sa mga tagpalamati sa Bombo Radio LRB nagidining Duralex Sedlex. Mayong hapon ang inyo nga abogado sa kanginan Attorney Marvin Tanyada anda na mag-alagad sa inyo bumbuan. Yes, Attorney. Nasa liwat, maayong hapon sa imo, Attorney, kag sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo. We'll discuss, basta sa kadamo lang, after sa sining or during kag after kadamo sa local sa ka-national Bombo Attorney, no, ang kampanya hindi naman malipod manigar sa aton gatiyog na ning mga presidentiables mo. Last time we have BBM, sang Friday we have Leni Robredo kaya katandem, no, nga nagpatigayon sang ilang grand rally diriya sa may syudad sa Bacolod. Pero kadungan sinang mga grand rally, Attorney, sus kadamo man sa nagalulupad nga mga fake news sa social media, no? May ara, Attorney, nga ginaano ni kanip pagtawag, gina-share ang mga fake news, ang mga sala nga impormasyon. Just like ari lang ho, klarohon naton para straight bala, no? Straight para makahatag gid example sa mga kauturan ta. Ang Bombo Radyo, normal na ya makover. Amo na yung duty naton, responsibilidad ta na para sa mga katawhan. Sino man na iya, BBM man na iya, Leni Robredo man na iya, Isko Moreno, kag iban pa nga mga presidentiables, Ping Lacson, who else, Manny Pacquiao, no, Ka Leode. Syempre, dulong tagid na para sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. Syempre, gin-quote naton ang 70,000 nga, nga mga tumalambong nga nagtambong sa Grand Rally ni Leni Robredo. Ang Facebook nga daan, Attorney, may ginatawag na nga auto-translate. Hinabalang 70,000 ka mga pumuluyo ang nagtambong sa Grand Rally ni Leni Robredo, inisuno sa kay Attorney Rayfrando Diaz, City Administrator. Oh. May na siya, Attorney, naga-auto-translate sa English. Tigin English ang Facebook, ginambal 70 million attended the Grand Rally. Gin-share atong nag-auto-translate. Meaning, spread siya sang ginatawag nga fake news kag pakamalauton ang Bombo Radyo. Which is in truth and in fact, ang Bombo ya tinadulong mo lang na impormasyon sa mga kauturan ta. And kabalo man kita tanan sa mga Facebook nga ini Attorney, may ara na sang ginatawag nga auto-translate nga ginatawag. But why hindi validated nga facts? No? Paminsaron mo lang 70 million, 3/4 na naguro sang populasyon sa Pilipinas kay 110 million ta. Na naman nga pagkahimtang. In short, Attorney, my question is, diba? My question is, ang ining nagaspread sang fake news, nagabuyayaw sa Bombo Radyo or hindi man Bombo Radyo, kung ano pa dira, Attorney, may liability ni sila, Attorney Tanyada? Yes, if it is defamatory, if it is defamatory, ang problema na kung how to trace them. Nan. Kaya iti kalabanan na dira Troll. ila nga mga account na, mga hindi man na Troll. ilagin nga account. Nan. Troll. Kaya mo na ang problema kay ining social media, aning amo na nga daw ka himugasa bala. Tingin ng mga fake news because they can just do it freely and indiscriminately bla. Oo. Kadamo sa mga pictures, imagine.
wala gani kaabot 70 million ang tao sa ang tao sa Pilipinas is only 110 Ano 10 million. million? Sino mo na Kakalamutan. bloat niya, gin-bloated niya nga nag-70 million nagkuhan. Kalamutan. Ang post sang Bombo. Ang correct, Oo. ang correct iya nga kuhan, na figure, pila 30,000. 70,000. Kumakamoy na, Mm. oo, ti ko nung, bisan 70,000 gani, nakabudlay na Oo. pati yan eh. Mm. Kay it will not, paglaom will not accommodate that much. Oo. Pero kay mati, balokay, ning kasugid, ti sugid man lang na. Mm. Kay ti wala man si kuan mo, they are not also obliged magsugid siyang matuod ang ila man eh kung ano abot sa baba nila ya mo man lang na isugid nila. Mm. Mati kalabanan niya ti especially during election mga political rally bloated la. Oo. Ti pero ang point na dira ang Bombo iya ng ilang correct I should say actual report nila is that much. Di dapat mo man lang na eh. Because Imagine may nag-share. May attorney, nag-share tapos hindi mo. yes, because attorney, kita yang Bombo, hindi mayang kahambal 70,000 kung hindi man niyang maghalin sa authority. I mean, we share that because amo nang pagkatanaw ni Attorney Ray Frando Diaz bilang city administrator, di ba? So, ang Bombo, hindi makahambal nga 70,000 in crowd. We cannot do that. But, with mahambal ang Gusto lang na authority. siya kung gusto man lang na iya sang iya yang kung pilang figure Yes. iya nga ikot ya. Yes. Ang iya nga he was also quoted. Yes, he's Kaya mga quoted. sila nga inyo na he was Yes. quoted from him. And the Naman, problem, gusto na sabi, imuon niya na nga 100,000, pwede Oh, yes. man niya. oo, Ikabuya, magsilig siya nga mga 100,000, di ba sila according to mo. according to He amo was na. quoted iya. Oo. Oo. The problem here Sige. is, ang mga Ang inyo nag-share gani nga kwan niya, ang inyo gani iya, gin-disclose nyo pa yung source nyo. Yes, of As a course. matter of fact, ang Mm. journalist gani, pwede na nila yung itago kung tinuang. Yeah, Di cannot be compelled iya kwan, Mm. mag-disclose yung ilang nga sources, yes, nga news item nila. correct. So, Nevertheless, sige na lang na, kahit iya muna, 70 million, hindi man siguro, yung mga fake news nga na siguro, di mga prolini, man na guro nga mga kwan eh. Nga mga ano na nga mga supporters. supporters eh. Oo. Oo. Galing kay Mati, ang ilagin na bloated nilang ilang nga figure, not knowing sa mga actual nga kapasidad man lang sa lugar, Oo. nga gina-akomodahan. Yes. That's why, nga depende na niya sa tao kung mapatis lang, kung hindi. Gani. Ang problem sa aton, subong attorney, sa social media, no, balang kadamo gid yung mga fake news, pero ang problem man, paano mo na siya matrace, control na siya. Kaya di ba we have the cybercrime law, Attorney Tanyada? We have already that law. Pero ang problema, how to trace them. Mm. Because they are not these are not local platform. Mhm. Iban gani na direct nagaboto da sa mga Facebook na mga boto, hindi magani na nga botantes Pilipinas. Mm. Ay mga pariners man gani gubutang na boto nila. Mm. So daw na kwan na bla daw na ano na ang aton nga kwan ang social media daw adulterated na bla. Oo. Now we can hardly find Mm. a real a real news Mm. or a correct news kay kalabanan na kung bloated amo na bala siling lang nga fake news. Oo. Well, it can be if it is defamatory, they are always liable under our cyber law. Oo. Pero kay kwan kay ano na ang problema how to trace them. Mm. Yusan gani ako buyayaon yo ko direkta sa inyo nga kwan pero tanawon pa na iya sa mga investigating agency Mm. kung sino nang tagiya sing URL nga ina. Oo. Kung masilingin paste lang nga dira nga hindi your URL, you are not even liable. Oo. Amo na ang kwanta, we have that law. We are equipped with that law. But how to track them, amo na ang problema natin. Amo ng problem nato, no. That's why nga sa mga kauturan ta, siguro mangin responsible na lang gid kita. Kung may babasa kitas nga mga mahambal nato nga do kadulo daw, you have to verify. Kag hindi na bala magdabok-dabok Attorney Tanyada, kay i-verify gid ayhan anay ang facts, attorney. Kaya ano niya, makmo 70 million, hindi ka na matyak. Amo gani. Kundi I do not know. We do not know kung it was a fake news, either supporters na sa kontrapartido Mm. or supporter man kay Janelina Robredo para nga to make it 100 lipat siya ng 70 million is already 2/3 of the population 2/3. of the Philippines. Amo gani.
amo gani man. Pero attorney, ara na iya social media. Kadto naman kita diri sa isa ka example. Kita gina-discuss, we are bringing this up para bala mangin lesson or para mahibaluan taman where to stand kung ginarapak na ang aton diretsyo. Iniya personal encounter niya attorney sa mga reporters sang Bombo Radyo during that time sang coverage sang event. Iniya face-to-face na gini attorney tanyada. Kag kung ano ang kung ano dapat ang panindugan naton diri kag kung ano kung may nabayular bala ni siya no nga tawhanon nga kinamatarong or kinamitarong sa reporters sang Bombo attorney. Here comes Friday. That was Friday ang event. What do you mean? What do you mean by that nga face-to-face nga kwan? Face-to-face na gid attorney kay ato bangay na gid nga singgitanay attorney nga nagpaninggit sa reporter sang Bombo attorney mo. That was Friday sang event. Amo ni attorney natabo pangayon amo ng imo legal advice. That para may baluan man sa mga kauturan ta, hindi lang self-serving mambal kita nga para sa Bombo pero para sa aton tanan ni siya, especially sa mga supporters nga kalmahan ta ni, no? That was Friday sa nag-cover kita sa event para idulong sa mga kauturan ta. Amo nang pinakatinutuyo sa Paglaom Sports Complex. Me, Bombo Andrew, Bombo Liani, kagang aton nga Bombo driver. Nagkadto attorney. Alas 3 ang hapon, alas 2 ara na kami sa venue. Ang alas 7 pang event. Pero kabalo ka naman attorney. Training tana nga as early as possible makadto ka sa event plus tar ka. Syempre nagdaang-daang ka kay hindi ka kabalo kundi ng media booth. Pag abot to sa kilid stang stage attorney, may nagkadto nga isa ka lalaki sa amon kay gabit-bit kami nga 3 bangko kay tungtungan sang mga gamit. Hambal niya. Hindi ka mo di pwede. Kay sino nagambal sa inyo nga ari ka mo di hindi ka mo di pwede. Naka-pink. Why kami kabalo anong role ya to sa kilid sang stage kung taga-bantay kung ano kay why man siya nagpakilala sang lawas niya. Di okay lang na. Si Attorney Sorbito, ang COMELEC officer, tara man gani during that time. Nakibot man si Attorney Sorbito. Pagbalik ya, naakig na gid siya. Face to face, ginhambal gid kay Bombo Andro. Ginasinggitan si Bombo Andro. Ano ka? Sino ka gid ya? Hindi ka mo di pwede. With matching lampos-lampos ang bangko, Attorney Tanyada. Di syempre kibot kami tanan eh. May isa ka tawo na ka-pink. Ang una, kasinggit pero okay lang. Ikaduha, sa guya mismo, sang isa ka reporter sang Bombo Radyo, gasinggit siya. Sino ka? Ano ka gidya? Oh, with matching lampos-lampos ang bangko. Nga do, nagagululuwa, magululuwa ng kalimutan ko ya sa kaakig. Tigambal si Bombo Andrew, sir, kainchindi kami, hindi lang kami pagsinggiti. Which also I told him, gina-video ko na siya, sir, hindi kami pagsinggiti. Hindi lang kami pagsinggiti, nga ginasinggitan mo kami. That is an actuation. Gina-presume namon nga report nga supporter kay man naka-pink. Kag nagsaway siya sa amon nga wala man siya gapakilala sang lawas siya sang ira-iya role dira. Pwede lang na iya attorney. Teng masubo na kay dito siya ma-identify. Na-identify siya namon, of course. I have a video. I have a name. Oo. Kung ni-identify siya, that is pure and simple harassment for a media. Ika mo ya media ka mo ya, you are there para to cover the event. It's not there nga para nga mang-usi. Kuan niya, no ni siya ya, that is pure and simple harassment iya for media people. Oo. Ang pagsinggit mo sa tao, attorney, hindi ba lang harap-harapan sininggitan niya nga sino ka, ano ka gidya, with matching lampos-lampos ang bangko. That is harassment na already, attorney? Oo, pag-uyan mo siya kung malicious mischief, pwede man na siya. Depende na sa fiscal kung ano nga kaso ang i-file niya. Pero you can also, kung gusto nyo gid managrabyado ka mo, you can in your personal capacity or in your designated capacity as a reporter, pwede nyo man na siya mareklamo. Yan, file nyo siyang sa fiscal, malicious mischief o kung, kay man, you know, if you will utter some words which is not defamatory, but somehow it humiliated the other individual, it might be malicious mischief or harassment. Ina balang attorney makitaan mo kabalo ko damo mga maayo nga supporters either BBM, Leni Robredo, pula puti kun ano man nga mga supporters and we respect them. Kay ila na ya attorney political beliefs mo. Pareho na kay sir, kinarespeto ta siya gasuksok siya pink.
una ya gani nga approach taas tingog ya, nagbalikid na gani siya, pero okay lang. Pero ay kaduha ya nga approach, singgitan niya ang reporter. Singgitan niya sa atuba nga do magluluwa ang mataya nga do halos na lang maglapitay ang bibig nila nga duwa sang singgit ya kag lampusan niya kaduha sang bangko Attorney Tanyada, di ba? I mean, mahimo Yes, niyan eh. Kag may koy ka mo. May tataka mo sang bombo mo. Oo. Di ba? May Yes. bombo na ka mo nga logo. Yes. We're wearing Already uniform. ko na yan. You are media practitioners. Salamat gani sila nga ginakubira ng ilang Yes. nga event. Because actually, we answered him back nga nagsabat kami sa una yung approach attorney taas na tingog ya eh. Hambala mo sir, diri lang kami sa Oh. kilid. Kay wala kami kabalo kung din kami maplastar. Gadaang-daang kami damo-damo tawo attorney. And Correct. pwede man Kay siya supposed to kahambal. be- Pwede man siya kahambal. Supposed to be there is a designated place kaya sa media. Yes. Bisan sa mga international events. Oo. Yes. And to be Mayroon fair, na designated event. mm So imbes na nga i-asirya ka mo, mga media ka mo, ari, Oo. diri na mo, niya Oo. mayara, dito ka mo nga decide, place. assigned nga lugar para sa media. Ang only niya lang O, hinambal, kay Kwan, ang only niya lang hinambal sa amon, hindi ka mo di pwede. Sino nagambal sa inyo nga ari ka mo diri? Which is pwede niya malang hambalon nga hindi ka mo di, dito ka mo to sa pihak, because why kami katultul? Kay wala pangalan, attorney. Wala pangalan, kundi ang media booth. No? So, amo na bala, makitaan mo bala ang kaarugante sang tao. Arugante niyang pagtanaw ko, attorney, nga Yes, singgitan yes. mo. correct. That's the right term. That's the right Oo. term. Oo. Singgitan mo in his face with matching pusdak-pusdak sang bangko. Na-disclose mo naman nga kilala nyo na gitman siya. Yes. Oo. Gintrace na mo na, attorney. More or Oo. less, kuan nyo na ba? Kuan nyo na, picture out nyo na kung ano nga klase, disiplina, kag ano gitman nga klase, ang culture ang ilan na bumbuan. Palo ka Yes. naman, you know. Oo. We need not that further, we not say further. Yeah. Pero mo na may mga kultura nga Yes. daw, kuan bala, sige lang, Oo. we can Because, just talk it privately. yeah. Because, Okay. attorney, ang sa information na monte, asyendero siya kuno eh. Pero why tama na gina-generalize, no? Damo man mga bububuot. Again, gambal ko kani, diri damo yung mamayo nga mga supporters. Either kakamping ka, BBM ka, Dutertards ka, yellow ka, dibla, attorney. Ang imo nga pagsuporta sa kandidato mo, halabo to ha sa eleksyon, no? Dibla, pero kung masinggit ka na yan sa imo, isig ka pareho, ti dulain naman ay nga sugilanon, dibla, attorney Tanyada. Okay, kagang mga media ni, they already deserve respect and courtesy. Kaya mati, they are there to cover the event. Yes. Oo, maski sa mga Unless nga, I will not say further, kay kabutlay na. yes, no. Unless bala attorney balaya nga no, dibla. Amo lang na galing. Syempre kami ang maximum tolerance, no. Maski ano mo nakakulurog sang akik, sige lang. Kung wala ka ginarespeto sang tao, respetuha lang siya sa gihapon because hindi niya mag-reflect ang iya personality, imo na niya personality kung lampusan mo siya karon eh, dibla attorney. And pagkita yang nga video ko naglaylo man siya eh. O, nagambal na lang siya sa akon nga hindi siya kabati. Hindi siya kuno kabati. Amo na bala. So makadlaw ka na lang gid siya. Oo. Anyway. Kaya bala kung madula naman ang self-esteem natin bala. Oo. Muna kung kaysa. Oo. Anyway, Kamo you have always that leeway to do whatever actions you will take. yeah. Pero kay mga cases, But like, definitely, pwede na actionable. But definitely, attorney, di ba, siya mismo may violation siya nga naninggit sa tao. Di ba, attorney? Na-violate mo Yes, ang kinamatarong sa imo isig ka pareho, di ba, attorney? that is actionable na yan. Actionable na yan, those kind of behaviors. Actionable na siya. Yes, di ba la? So, anyway, attorney Tanyada, at least klaro na siya, no? Para sa aton nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, kag diri man natapos ang aton programa sa subong nga hapon, attorney Tanyada. Yes, thank you so much Bombuan, kag sa aton tagpalamati. At least, section ina kay mati, you know, every one of us has a culture. Yes. Wala takbalo, pero we have to remember that we are also human being like everyone else. Yes. So, if we want to be respected, if we want that people will extend to us utmost courtesy and respect, we have also to do it ourselves. Because we cannot expect other people to respect and demand from other people respect and courtesy. We, as a matter of fact, we do not know even how to observe and how to practice it.
Mm. Amo man lang na. Mm. We have always to remember, we have always to go down. We will always let our feet touch on the ground. Muna ba si balipatan tabla kisa nga ba si galupad na ta. So, Yes. amo lang na sa aton mga isig katao diri nga patagpalamati. Aton gid permi nga dumdumon nga tanan kita pare sa ang tanan nga tao deserving man na sa courtesy, especially ang taga-media. Mm. Because ang role sa taga-media is to deliver the news to the public. Amo man ang ilang nga concern, ang ilang nga objective, their very purpose of existence is to give information to the public. Amo man lang na. So, kabay pa sa sunod, ma-avoid na nabumbuan. Yes. Kabay pa, attorney, no? Anyway, Attorney Marvin Tanyada, thank you so much, attorney, ha, sa imo time diri sa aton sa Bombo Radyo. Salamat, gid. Thank you, mabumbuan, kasi atong tagpalamati. Madamo gid nga salamat. Ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada, nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Okay, sige, no? Salamat, gid, sa aton iya nga abogado sa kanginan, si Attorney Marvin Tanyada, no? Sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. Salamat, gid, no? Sa aton nga mga tagpalamati. Why na kita iya may nabilin nga tiyempo, standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and View sa Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Lianizil Minardo. Sa liwat, sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Pagluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Ti
ng Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 3 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag sa bugos kalibutan nga sarang malabutan sang aton programa. Welcome sa inyo tanan, subong naman nga hapon, Domingo naman kita nga adlaw, kung sa diin liwat ako ang inyong mangin kaupod, Bombo Lianizil Minardo, para sa pagpangalagad sa programa subong nga hapon, kung diin damo kita may matunaan para maamligan ang aton ikaayong lawas. Aton panghuna-huna, balatsagon, kag kalawasan, diri lamang sa programa ang Dr. Bombo. So mga kabombo, subong nga hapon, no, isa naman sini ka binuligon nga tupiko ang aton nga pag-istoryahan kung sa diin, no? I hope madamo kamo may matunan. So gani, tune in na sa 630 kHz sa frequency sang inyong nga mga radyo or magtan-aw live sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod, kag pwede gid maka-stream sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, kag para updated ka sa mainit-init nga mga balita kag makalilingang nga drama, i-like, subscribe, and click the notification bell sang channel nga yara sa YouTube. Liwat ang Bombo Radio Bacolod for more updates. So mga kabombo, subong nga hapon, ato naman pag-istoryahan, no, ang isa ka kondisyon, no, sa mga ginabatsyag sinisang pipila ka mga persona. Hindi lamang sa mayadri sa pungsod Pilipinas, mga sa bugos kalibutan mga kabombo. Amo ini ang autophobia, and kung sa diin ini ang autophobia, no, ano bala maghambal kita nga autophobia, so ano ini ang mga diagnosis, ano ang treatment, no, kag ang tips para malikawan ni ang autophobia o kon ang pagkahadlok nga ikaw lang mag-aisahanon o pagpangasubon, no, kahadlok nga ikaw lang mag-isahanon o kon fear of being alone mga kabombo. So subong no nga hapon, kabalo kita nga subong nga panahon, especially pandemya, subong damo nagaka-stress, damo nagaka-depress, no, sa nalain-lain nga mga rason, which is ini ang autophobia, isa man ka reason mga kabombo kung sa diin ang pipila sa aton, no, dagdag sini sa anxiety o kana sa depression mga kabombo. So ang autophobia or monophobia, no, amo ini ang ginatawag nga pagkahadlok asang isa ka persona nga mag-aisahanon siya o kana nagapangasubo, no? Magamba kita nga nagaisahanon, so daw hindi siya gusto nga siya lang isa, daw nakakulbaan sa nga wala sa permi upod kay feeling niya daw kasubo sang iya sini nga pamatsyagan mga kabombo. So ini ang biskan paara siya sa iya nga panimalay kis mabatsyagan niya man sa gihapon, no? Kung ara siya sa iya nga panimalay, kung wala da siya upod, so masubuan gigyapon ang isa ka persona, although ini ang wala sini medication, no, ang autophobia nga ginasiling, no, pero ini ma-evaluate ini siya sa nga doktor paagi man sa mga questionnaire o kuna sa panilag sining isang mga, especially sa mga psychologist mga kabombo. So ini ang autophobia, no, makaresulta gid sa grabe nga anxiety sang isa ka persona sa amo ini nga kondisyon, no. Kung sa diin ini ang mga persona nga may autophobia, no, pamatsyagan nila, kinanglan nila sang iban pagid nga mga tao nga nagakapalibot sa ila, especially kung may autophobia ang isa ka persona, kinanglan gid sa mga positive vibes, positive people nga nagapalibot ini sa iya, no. Biskan pa ini ang mga persona nga may autophobia o kung nahadlokan nga mag-isahan, no, nga kabalo sila nga physically safe sila, so mayara gyapon times, no, nga gakabuhi sila sa pagkahadlok kung sa diin, no, ang mga pamatsyagan ini nila kung kakisa, kung sila lang isa is being unloved sila, being unwanted, no, o kana hindi sila palangga or hindi sila nagustuhan sa nga kaupod nila kung nag-isahan, no, ng ini sila mga kabombo. So ang autophobia kuno isa ka irrational anxiety o kana unreasonable, no, nga anxiety nga develop sa isa ka persona sa nga pagkahadlok, no,
nga base, no? Nga wala na ni siya upod o kung na siya lang nagaisahanon, no? Kung sa diin, actual threat ini sa iya ang pagiging isa o kung nagaisahanon ng mga kabombo, no? Ini ang persona, hindi ini niya makontrol ang mga simptomas sinisang ginatawag natin nga autophobia. So ano bala ang mga simptomas, no, sa autophobia kung ginasiling natin ining fear of being alone o kung nahadlukan nga mag-isahanon mga kabombo. So ang persona makadevelop sinis o kung makadevelop sa mga symptoms of a disorder kung ini sila magasulod sa isa ka sitwasyon, no, kung diin na sila na lang gid nagaisahanon mga kabombo. So ang mga simptomas ng autophobia included ri ang obsessively worrying about being alone, experiencing fears of what could happen while being alone. So nagapanumdom ini sila nga kung sila lang nagaisahanon base ano ang matabo sa ila, no? Base karon kung siya lang na isa makawatan ko di or ano ang mahimo sa kon sang iban nga tawo sini mga kabombo. So worry sila kay wala sila upod, no, nag-isahanon lang sila ang ara agalakat sa ilang mind, so mga negativity, no, kalabanan mga kabombo. So ang feeling detached from your body when alone, experiencing shaking. So ang symptoms, no, ang feeling sininila gakurog sila kung sila lang isa, gaparamalhas, gasakit ang ilang dughan, galingin ang ulo, gapalpitate ang heart, no, kung kakisaga ka hyperventilation pa kag hasta na lang nga kalipong ini sila mga kabombo. So kung may ara kita nga ginhatawag karon, no, subong ini ang aton nga ginaistoryahan is autophobia karon. Aton man ni talakayon, no, ang fears of in the crowd mga kabombo, no, o kana kahadlok naman niya sa madamo nga taho. So ang extreme sini nga ang feeling of extreme terror when alone or in a situation where you could soon become alone and overwhelming desire to flee when you're alone, anxiety from anticipating loneliness. So amo sini mga kabombo ang iban nga mga persona nga feeling nila, no, nagaisahan o kung gaisahan non lang ini sila, that's why kung kakisa gaka-depress ini sila o kung nagakadagdag sini sa anxiety tuman sini sang ilang nga kasubo bangod nga wala sila sa nga maupod o kung wala sang iban nga tao confirme na lang gid sila nag-isanon biskan ara pa sa ila panimalay kung hindi bala amo gina ka ang totally band bala sang isa ka pamilya kung hindi gid siling ang band nila, grabe, no. May ara pipila ka mga persona nga nagaka create o kung nagakalabot ini ang ilang pagkahadlo ka mag-isahanon no, nagaka-develop as autophobia mga kabombo. So ano ini ang causes bala sang autophobia, no? As with many phobias, the causes of autophobia are not well known, but some possible causes ini so included diri ang, no, mayara damo, no, nga traumatic event feeling o kana may mga trauma sila sa nagakalatabo, pareho sini sang ginabandon sila bising ilang nga pamilya sa nga gagmay pa sila, which is mga kabombo o kana yes, so ginabandon sila sa iyang nanay dabi ginikanan, so nagdivorce bi ang ilang mga ginikanan, no, or a death in the family or other experiences of adversity in childhood having a parent or sibling with the same phobia or a different one. So amo gini kalabanan mga kabombo nga may ara pipila ka mga persona nga nahadlokan nga mag-isahanon tungod sa ilang mga trauma nga nagkalaagyan since ang ilang pagkabata, no, pareho na sini kagina sa nasambit nga pareho sini sang ginbayaan sila sa ilang ginikanan, which is may mga buot naman ni sila, no, arabi sa mga younger age pa 7 to kumaga 7 to medyo may buot na magina 7 na pataas ginabayaan sinibi sila sa tuman sini nila ka subo mga kabombo. So pagkadako sina sang bata, no, nahadlok ka na ini nga masulit paliwat o ka nag-divorce dira ang ilang nga pamilya o confirme ga inaway ang ilang nga nanay kag tatay, no, mayara ng patsyan sa ilang nga pamilya o kon ang ilang nga mga paryente dira, no, which is amo ini ang nagka-cause gid, no, mayara fear of being alone ang isa ka persona. So ang autophobia may also be a symptom of various disorders man, no, pareho sa isang anxiety or even personality disorders like borderline or dependent personality disorder. So
magamba kita daan niya nga may disorder sa isa ka taho do ka sabad-sabad gina siya mga kabombo no suno sang sa psychologist nga aton man diri nagligan na upod no nga daw hindi mo ni siya maintindihan ka gusto ya lang niya pamatian ang iya lang yan no daw feeling niya always right siya mga kabombo. So ano bala ang mga diagnosis ni isang autophobia? So ang madamo sini ang diagnosis ang autophobia no kung sa ini ang autophobia is a phobia or fear-based disorder siya mga kabombo no. So kung nagasuspetso ikaw nga kung ikaw mismo no mga kabombo may autophobia no, kinanglan mo na hindi mo na sila nga pag paligoy-liguyan pa na no, kinanglan mo na magkadto sa psychologist o kung sa doctor na mag-seek attention o kung na pasayko ikaw kung ano ang kinanglan mo nga treatment o kung ano ang kinanglan mo kay ang maka-advise kini is ang ginatawag naton sinino nga eksperto gidri sa nahambal naton nga phobia mga kabombo. So kinanglan mo sa nga i-refer o kana i-refer ikaw sa isa ka mental health care specialist para matagaan gid o na matutukan ikaw kaga liwat no matreat ina ang ginatawag nga autophobia sa isa ka persona no nga nagabatsyag sini o kung nagasuffer mga kabombo. So kung makipagkita ikaw sa isa ka mental health specialist na naga-perform ini sila sa mga psychological evaluation. So mamangkot ini sila sa imong medical history kung ikaw may physical problem no nga nakaapekto bala sa imong mental health. No, pagkatapos nila nga magapamangkot na maga-perform na sila sang psychological evaluation amo na ginanahambal ta nga ini ang autophobia ako na pagkahadlok sa nga ikaw lang isa ako na fear of being alone mga kabombo wala siya ginatawag nga medication. So pero ini ang dako gid nga bulig kung ikaw magpa-evaluate sa isa ka psychologist o kung ginatawag sini nga mental health specialist mga kabombo kung sa diin dako gini ilay nga mabulig sa imo kay ti expert ini sila no gintun-an sa pila ka tuig kaga so madamo gid asa nga dapat ang ipakonsulta gid no kung ikaw o kung ang isa ka persona nagasuffer sini sang autophobia. So pagkatapos nila no kay ti ang amo to gani na siling ta kagina nga kung ang isa ka persona is may autophobia no inihalin o kon ang causes ni is ang trauma nga agyan sinihalin sa nga pagkabata no. So ay ni ang psychological evaluation naga-involve sa nga madamo nga pamangkot sinino parte sa imo nga daily activities sa imo adlaw nga pagginawi o kon sa imo ginaubra no kag sa imo man nga balatsyagon mga kabombo ang autophobia no ma-considered is ini nga isa ka situational phobia. So ini it means nga ang situation of being alone or loneliness causes ini sa nga extreme distress mga kabombo no. So para ma-diagnose ini ang autophobia ang imo sini nga pagkahadlok no nga nagaisahanon sa imo which is maka-cause nga so much anxiety no inang maka-interferes gini sa imo nga daily routine. So yes, so kung may mga activities ka dira tungod nga may autophobia ka pwede nga dula or hindi ka bala interactive or hindi activated agid sini ang imo nga mind no gaka-distract ka sa mga bagay-bagay especially kung ikaw lang isa kag wala ka na sang upod which is ini no ang epekto is mga subo ka na lang hasta madagdag ini sa anxiety kag sa depression mga kabombo. So sa iban nga mga cases no ang mga tao nga may ara no more than one phobia at a time, it's possible that you're dealing with than one phobia mga kabombo. So ini ang autophobia even more challenging pag ini ko no to cope up with. So for example no ini ang autophobia kinanglan mo gid ni nga mag-istorya sa imong mga doktor kung ano ang ginakahadlokan mo pagid luwas nga nagaisahanon ka no luwas nga nahadlok ka sa nga nagaisahanon so kinanglan pagid sini kung mag-psychological evaluation sa mga questions da is ang imo nga pag-asabad sini proper o kung wala sa nga kabutigan da balang lakot ang mga kabombo. So ang people with specific phobias like autophobia are often treated with psychotherapy. So mayara treatment pero amo to kagina ang nahambal naton no nga wala siya medication
kaya nga ginaubra sini sa nga psychologist is gina psychological evaluation mga kabombo. Ang most common types ng exposure therapy and cognitive behavioral therapy CBT. Amo ini siya ang tawag sini sa treatment no sa nga autophobia, ang cognitive behavioral therapy o kan ang CBT nga ginatawagan naton. So ako kakang kakisaan no hindi ta na mahambal nga hindi ta ma-judge ang isa ka tawo kung nagaisahanan nga daw nga feeling ka lonely or feeling alone, no? Hindi ta na mahambal nga daw gaininto lang sila kisa. So dapat kita nga nagapalibot sa isa ka tawo nga nagasuprer sang amo na nga masakit, no? O ko na phobia nga ginhambal ta gani o ko na feelings manada niya mga kabombo. So kinanglan na atagin na sila no nga alalayan o kung na-guidean kung nga pwede may mahatag ka dira nga positive advice to hindi ta na sila pag i-discredit kay feeling na nila no hindi sila palangga or unwanted sila unloved sila sa mga tao nga nakapalibot sa ila. So ang exposure therapy no threats mas an avoidance behavior that has developed over time mga kabombo. So ang goal sinisa nga treatment is to improve your quality of life so that your phobias no longer limit what you're capable of doing in your daily life. So amo ina mga kabombo nga gina treat ini ang phobias nga ginatawag naton which is ang goal gid sinisang treatment no i-improve sini ang kalidad sa imo nga pagpangabuhi no which is para ini ang phobias ang imo nga ginabatsyag hindi man nami ginibo nga kabombo magamba kita nga phobia which is no ang kahadlok no nga makuha is ni hindi man sili nga agad-agad gid pero amat-amat lang mga kabombo. So no ang imo nga doctor sini kung ikaw magpakonsulta sa mental health care no o kana specialist, mental health care specialist, ang imo nga doctor mari-expose sini sa nga source sa nga phobia no kung ano ini ang mga ano bala sini ang mga bagay nga imo pag nga ginakahadlukan. So i-expose kinadra sang doktor over and over again until nga ma-overcome mo ina. So ini gali ang mahambal ta gini no nga ang ginakahadlukan mo is do isa ka obstacle. So do gahampang ka lang sini kay nga kung ikaw i-evaluate at sini sa isa ka psychologist o kung sa isa ka mental health care specialist no kung ano ang ginakahadlukan mo sa mga bagay, kung ano sina ang imo nga phobia. So, kinanglan kanila, nga daw i-face mo ina, no? Ang isa ka bagay nga ginakahadlukan mo over and over again until such time nga lampuwasan mo, no? Kag hindi ka na makabatsyag isang kahadlok pa sa sina nga nasambit naton nga phobia mga kabombo. So, no? Ang una gindi nga control setting where you feel safe and eventually will move to a real life situation. So kung ma-overcome mo na ini ang ginatawag natin nga phobia nimo, ako na mga ginakahadlukan mo. So feeling mo safe ka na. Biskan ikaw na lang da isahanon mo kasi makakahambal ka nga daw mamiss mo man nga ikaw mag-isahanon sinina kung may permi ka upod no kag ikaw maka-move ka na no sa real life situation gino. So for autophobia, your therapist will work with you toward increasing your tolerance of being left alone. So, amo to, nahambal ta kagina, no? Kung i-expose ka sa isang doctor mo over and over again sa mga imo sa nga ginakahadlukan nga mga bagay, no? Ang imo tolerance nga ikaw lang nagaisahan, no? Nagataas mga kabombo. Kaya nga, nalampuwasan mo na to. O ko na nabatsyagan mo na ang feeling man kung kakisaan no nga nagaisahanon ka nga ay ka okay lang man gali kung kakisaan no from time to time o kana kung kakisaan nagaisahanon ka hindi man sa tanan nga time no nga may upod ka so kinanglan mo gid i-cope up amo ini ang ginatawag naton nga autophobia mga kabombo. So it could begin as walking on your therapist office and standing a few yards away for a short period, no? Kung sa diin ini ang distance, o kanang ginatawag nga cognitive behavioral therapy o kanang CBT, mo ini ang isa ka treatment no nga iga-perform sang mental health care therapist
nga naga-evaluate sini sa isa ka may autophobia. So ini makabuligid sa imo para mag-feeling, no? O ka na much less overwhelmed next time nga ikaw na lang nag-aisahan ng mga kabombo. So, bago kita magapadayon mga kabombo, magabuya lang kita anay sa nga pipila ka mga pahanumdom. So, magabalik kita sa pipila lang ka mga minutos. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Paradyo Bombo. 10 minutos ang nagbilin. Magadangat na kita sa alas 4 sang hapon. Welcome back sa aton nga pagpangalagan, no, diri sa Dr. Bombo. So amo to mga kabombo kagina nga aton nga na diskusyonan ini ang autophobia mga kabombo. So kinanglan again, no, kagina na mention na raan naton diri, which is ini ang mga persona nga mayara kahadlok sa ila nga nag-isahanon ng sila o no fear of being alone. Kinanglan agad ini opdan man sa mga positibo nga mga persona kaga hindi gid ini sili nga lango-lango lang, no, nga mga ginatawag naton nga joke lang nga ginabatsyag sinisang isa ka persona mga kabombo. So dapat ang nakapalibot ay sini mayara nagagiyay labi na gid akong sa mga ginikana, no, nga mayara o kung kabalo ka mo nga ang inyong kabataan do nahadlokan nga siya lang ni naga-isahanon mga sa ginikana, no. So kinanglan gid nga ipasik na sa doktor o kung sa mental health care therapist o kana specialist mga kabombo. So hindi pag ibaliwala ang ginabatsyag isang isa ka persona kag kung mayara na gid man, no, na-diagnose na sa isa ka doktor nga ang isa ka persona is may autophobia. So kinanglan gid nga ipatreat ini, no, sa specialist o kana sa psychologist kay para ini mabalik man sa normal ang pagpangabuhi kay ti kung maghambal kita daan nga may phobia ang isa ka persona, no. So hindi gid manami pwede gid, no, nga mas malala ini ang pasinadtuan. So kung ikaw dira karon na dagdag ini sa depression, so may possibility, no, which is ang depression gani nagapa-loss sinisang weight, no, madamo sang sakit nga pwede makuha kay kung depende man ini sa lakat o kana sa level bala sa imong depression. Kay may ara kis aya nga ginahambal ta gani nga kung may nagaka-depress ang iban sini nga mga persona ya, ang iba niya sini sa ila sige na lang sa nga kaon, no. Pero kung may ara naman niya kung may nagaka-depress man yang iban nga persona ya, sige naman lang sinisila ya pagutom, no. May ara yang duwala na gana magwa sa ilang kwarto, duwala nagahimos ng ilang kaugalingon, wala na gana nga mag-istorya sa iban nga taho, pero ini ang sa autophobia mga kabombo, no. So kinanglan gid tuy-tuyan naton ini kung may mga kilala kita nga suffer sang amo sini nga mental health condition o kana hindi man ni sila nga mahambal tagid nga mental health condition kay ti ini dalaman, no, pati sinisang ilang feelings mga kabombo. So kung mayara nga ginatawag naton autophobia o kana fear of being alone, so may ara man, no, nga ginatawag kita nga enoclophobia. So daw medyo na ko mag-pronounce. Enoclophobia ini siya o kon ang fear of crowds naman o kon sa madamo kagina nahadlokan siya o kon nakulbaan sa, no, nga siya lang nagaisahanon gusto ya may upo lang siya perme, no, though I can't live without you tiya kagina ang sistema ya, no. Subong niya ang enoclophobia is refers to a fear of crowds o kon nakulbaan naman ni siya maglakat o kon magupod sa mga madamo nga mga taho nga nakapalibot sa iya, no. So it's closely related to agoraphobia o kon ang fear of places or situations. So ini ang oclophobia mga kabombo o kon ang fear of mob-like crowds, no. May ari ini sa it's more to do with perceived dangers posed by large gatherings of people, no, mga pag-tilipon-tipon. So may ara pipila nga daw nahuya sila, hindi lang gani nahuya, no, nahadlok gid magwa. So kis may ari niya nga damo gid kani mga sa mga bukid-bukid bala ang arang ginatawag nila kis ang do kalayo sa mga sibilisasyon, no, kun wala na civilized ang mga kisang kaparyentihan tabala nga mga ata ina, no, kan aitas sa mga bukid-bukid na gid katama. So may ara na nga nahadlokan sila kung magadamo ng nga tawo mga kabombo, no, kay laina na sa ila kay do naanad sila nga ang ila sini nga
makit-an permi o kung maupod ang ila lang sini nga tribo, no? So, which is ni nga mahambal man naton nga ining inochlophobia is there's something to do with, no, sa culture man na kakisa sa nga persona, mga kabombo, kung sa diin ang large gatherings ni sa nga people you might encounter in your daily life, no, it also includes sa nga fear of getting stuck, lost, or harm in a crowd. So ari pagid ang isa ka rason, no. Sa diin, sanggamay ka ben, nakaagi ka nga sa damo sang tao, nadula ka na, no, o ka na nasakitan ka da, napilasan ka sa isa ka pagtilipon-tipon, so pagkadako mo, dumi ara niya sa imo nga feelings nga, ay hindi na ko da magdasok, hindi na ko da magadto, kay sanggamay ko na agyan ko nga, damo-damo tao dito, jutayan lang ko mapilasan, jutayan lang ko, o ko napilasan ko na amuning natabo sa ako na sanggamay o ko nadula ko. So amo sina ang iban ka mga rason kung nga nagaka-develop ini ang inochlophobia o ko ng fears of crowds, mga kabombo. So no, ini ang so madamo gid, no, sa nga mga symptoms man ini ang fear of crowds o kanang inochlophobia kung sa diin. If you have a fear of crowds, no, you might find certain situations, no, challenging, especially kung ikaw pangabuhi, no, kag ubra sa highly populated area, no. Ano bala kabudlay sa may nagasuffer sinisang inochlophobia nga naga-star siya, especially kung mga illegal settlers kamuda nga daw kadamo-damo sang tawo, o kung nagaubra ka sa madamo, no, nga empleyado o kung highly populated area, no. Kung sa diin ini wala man official nga medical diagnosis sa inochlophobia, no. Ang sama methods of therapy, no, makabulig ini sa imo nga sa mga persona nga nagasuffer sa inochlophobia, paagi sini, no, sa therapy para ma-overcome sini ang kahadlok mo sa kadamuon sa nga tawo o kuna sa mga sa crowd, no, nga ginatawag naton. So ang iban pa nga mga treatments maka-assess man ni sa related symptoms, kung sa diin makaapekto sa imo nga adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. So ang phobia gani nga ginasiling nato, no, kung ikaw may phobia, ang isa ka persona may isa ka phobia, dako-dako gid ang epekto sa iyang pangabuhi. Pero sa kagina kung ikaw may autophobia, no, which is gusto mo permi ka lang may upod. So kung ikaw karon bata ka pa kag ang imo ginikanan, biskan dako ka na gani kung ginikanan mo ya, kung ara kada ikaw lang isa sa imo nga panimalay, kag nahadlokan ikaw nga pabilin, no, gusto mo may upod ka lang da permi. So dapat nga ikaw mismo sa kaugalingon mo is buligan mo man nga ma-overcome mo ina, no, nga ginabatsyag o kon nga ginabatsyag, no, ako na ginasuffer mo nga amo sina nga klase sang phobia, mga kabombo. So even though nga ma-realize mo ni nga ang intense nga fear of crowds, no, hindi ini siya rational o kon irrational man sa gihapon, no, pareho sini kaginas ang autophobia nga unreasonable nga wala siya rason, no, nga kulbaan ko o kon nga do ka gulpiya dalang bala, mga kabombo, no, unreasonable siya katama. So if you have inochlophobia, you might experience intense anxiety. Pareho man kagina sa autophobia, no, ang maka-experience ka man anxiety, which is totally sinika intense ang anxiety, so madagdag man sa depression, which is kadalikado katama amo na gani kung sini sa pareho, no, ang inochlophobia sa liwat amo ini ang fear of crowds, kag ang autophobia is amo ini ang fear of being alone, which is kinanglan gid sa treatment, no, halin sa mga mental health care specialist and kasubong man sa mga psychologist. Kag sa liwat, no, ang kinanglan sini sa may mga amo sini nga mga feelings o kon mga masakit, no, kinanglan sini nila nga positive gid ang mga tawo nga nagapalibot sa ila, may nagagiya sa ila para ma-overcome nila sini ang ila nga fear nga ginatawag
ini ang phobias, no? Ang nagakalain-lain ang autophobia man o kung ano pa na klase nga phobia, so kinanglan gid kaga labaw sa tanan, no? Magapangamuyo gid ni sila, ang presence gid asang Ginoo, no, sa kada isa amo gid dapat ang ang manginbabaw kiti kung kakisa kung maghambal kita nga treatment lang gid sa mga doktor, no, do kakulang ina, so kinanglan gid sa nga presence sang Ginoo, no, sa tagsa sa aton nga kaugalingon. So mga kabombo, amuyad to ang aton nga ginadiskusyonan ang autophobia and inoculophobia. So I hope nga may nakuha kamo subong hapon sa aton sini nga palatuntunan, no, sa Dr. Bombo. So mga kabombo, ginakulabos na kita sang oras. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-upod sa amon sa sini nga hapon. Iwan kita mag-updanay daso naman nga Domingo halin alas 3 pa kadto alas 4 sang hapon. Liwat ini si Bombo ni Zilminardo nagapahanumdom nga kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya ipakonsulta na para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 4. Welcome sa pagpangalagad sa panatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. Pitsa 13 kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagna nga alas 5:30 sa hapon.
Kaga sa aton na pagpangalagad subong nga hapon, pag-updan kita sa aton nga mga Bumbo reporters. Subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na naton ang aton nga matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kaga pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kaga subong man YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa pila karong ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, ginabantayan karon ang kaginamonitor ang palabuton nga transport strike nga patigyon si Second Transport Organization. Ini bangod man sa ilang ginasinggitan nga pag-implementar sa nga modernization sa mga jeepneys kagining asud-asud nga pagsaka sa presyo sa nga langis. Kaga speaking sa presyo sang langis banwa, ang aton nga committee chairman sa Committee on Energy ang nagdihon nato sa isa ka resolusyon sa sangguniang panlunsod nga kandak sila sang ocular inspection sa tanan nga mga gasoline stations diri sa syudad sang Bacolod. Ipang-calibrate ini banwa para masiguro nga kung isa ka litro ang imo baklon, isa gimang ka litro sang gasolina ang igatughong. Kaga subong man ang mga nagkalain-lain nga presyohanay sang krudo kag gasolina diri sa aton nga syudad sang Bacolod. Subong man Bumbo Kim, liog ko abi siniyo kay daw lain pagyapon ang title niya diri. Siguro basi na isla na siya. Kaga subong man sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ay by the way, sa may kantanan sa sining presyohanay sang gasolina, sa nag-aligad mga kabyanan na interview naton si Attorney Archie Baribar, kagati amo ni gani nga na desisyonan o kung na bangod sini ang nagresulta ini mga kabyanan sa pagpasar niya sa resolusyon. Pero ginatry nato na makontak subong si Councilor Archie Baribar, no, nag-ring lang iyang telepono basi siguro basi may ti Domingo subong basi intagana niya ning adlaw sa Domingo sa iya sining pamilya. Pero ibalon ta na buwas kon ano ang update no sa sining ginpresentar naton siya nga concern. May kantanan sa presyo na isang gasolina kag subong man ang concern mga kabyanan sa sining kumbala insakto gyman ang aton nga ginatughong nga gasolina o kun krudo. Sa nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa aton mga top stories of the day, siyam ka mga presidential candidates ang nagpayag na nga sila magatambong sa Pilipinas debates sa Commission on Elections. Kag panibag-ong energy sources ginapatutukan karon sang Energy Regulatory Board mga kabyanan, ginapatutukan karon sa Energy Regulatory Board para panubo ang rate sang kuryente. Kag sa balita international, 7 ka mga sibilyan ang napatay sang Russian forces sa evacuation convoy. Amo ningin payag karon sa Ukraine. Amo nato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Daw nagtaw-tahaw na subong ang kainiton nga ginabatyag sa mga kauturan naton nga ginapatwas nila sa Facebook. Wala makasalbar ang birada sang mga
mga kultura naton nga amot kung anong kalain sang buot nila sini daw may pinaghuhugutan nga pati ang bumbo la makasalbar sa ila sini nga mga reaction sa Facebook ay ang kwanto gali ang kaginagin mention ko bala nga kagapon nabasahan ko to nga daw grabe gid pagpakamalaot niya sa Bumbo Radio do ang Facebook account niya to Daday Mulo Libres bala to mo Daday Mulo Libres no do grabe gid ang imo ambot ko kabalo kung lalaki ka kung babayi do grabe gid pa kamalaot mo ya sa Bumbo kay tungod lang gito sa auto translation nga ang 70,000 ang pag-auto-translate sang Facebook, imbis nga 70,000, ginimo 70 million. Bugrabe man niya Daday, Mulo, Libres. Bugrabe man pagpakamalaot niya sa Bumbo. Nga pamatyaga mo yan tuman gid kada kuwang sala nga nahimo sang Bumbo nga. Hindi man to yang Bumbo nag-post sa to sang 70 million, Daday. Nagalangot gid mo, nagdugo gid mo dughan kay tuman kadamo ang naka-pink sa tong Friday. Oh, kaya pagkatapos, pertigin mo yung pagkamalaot kay sa Bumbo Radio kay 70 million. Nga hindi to yagin post sa nga Bumbo Radio, auto-translation to, auto-translate. Sa inyo lang nga cellphone, meron na si translation mo. No, gina-post na mag-post ka Ilonggo. Tapos meron na si translation. Ang Google na o kung ang Facebook na ang Facebook na nag-translate sina. That's why nga sa palatuntunan bumbuanay sa Udtobla, kung may mga cellphone kamo da nga auto-translate, na butang na dra sa auto-translation, ang bumbuanay sa Udto, Bamb at Noon. No? Diba kita nyo? Bamb at Noon. Di bumbuanay sa Udto, imagine nyo na, bumbuanay sa Udto, ang gina-translate niya sa Facebook, Bamb at Noon. Ti Daday nga, way ka man reklamo sinahaw, nga tanin reklamo ka man nga, siya nga Bamb at Noon, kay bumbuanay sa Udto. No? Anay karon kay ang Facebook, nag-auto-translate ang 70 mil, ginimo nila 70 million. Do, pirtinag kadako sang sala sang Bumbo. Bubo araw-araw ka man imo ya Daday Mulo Libres man. Ha? Kag madamo pang ibanda, mapasensya na kang iban to ay daway ko i-forward gan isakon ang mga ngalan sang iban pagidto nga daw ko magpakamalaot blando sila ng pinakainsakto. Dapat yung mapaminsaran na tuto nunoy inday nini, no? Nga ang ginakontra nyo na subong pati na ang istasyon nga nagahatag man sang bulig sa mga katawhan. No? Hindi nyo pagpanginmatchi ang kung sinong kandidato nyo dira, inday, tuto, para sa inyong ihibalo kung may emergency kamo nga problema sa ulihib, sa palabuton, hindi na kamo ito makakadto kag atubangon sang presidente nga ginasuportahan nyo. No, nga masiling niya nga, ay si Kwan niyo, si Daday niyo, Kwan ni, grabe niya pagsuporta sa ako sa una, at hindi ron tagid ni, why na? Hindi ka mo mag-expectar nga kung nagakinang amo ng hambal ko lagi na sa gitara sa Bumbo, hindi ka mo yung mag-expectar nga kung mag-emergency sa ulibla, kinalanon yung dugo, makanto ka mo to sa kay President Bongbong Marcos o kung kay President Leni Robredo. Sa Bumbo man ka mo yapo makanto. Hindi bla, damo nagakanto, di sus na tagpila ka drums ang dugo ang mahatag sa mga nagakinanglanon mo. Amo na serbisyo nga ma-offer sa Bumbo. May mga nagakaladto, di ka nagareklamo nga ang ila nga duta nga dapat i-award si ila o wala gyapon ma-award, nagkanto di sa Bumbo pangaibulig. May mga legal nga mga issue nga ginatawag man din sa Bumbo para nga pangayuan sang bulig. Tapos may mga nagligad to, may ara man gani nga nagpangayo di bulig sa Bumbo kay ang poste nga nagahilay to sa iyang balay to sa Valladolid daw. Isa na katuig nga ginareklamo niya, way gyapon mahukas. Di nabuligan taman to na natigayon man to. Ina sa mga na-remember ko lang ha. May ara pag-iniban niya nga problema sa SSS, problema sa pag-ibig. Pag-ibig yung housing nga, hindi yung pag-ibig sa dugan.
Kaya kung problema sa pag-ibig, si Bumbo Zaldi ang pasabdon na sina. Oh, di ba? May mga nagakatabo nga may sunog, may mga baha, may bagyo, may mga assistance nga ginapadala ang Bumbo Radio. Sa tunga sinatanan nga mga ginahimo nga serbisyo publiko sa nga Bumbo tungod lang kay hindi man ganito sala sang Bumbo nga auto-translate to nga na ang Facebook ang iya nga interpretasyon niya sa 70 milyones. That's why ginbutan niya 70 milyon sa mula na nga hindi man ganito sala sang Bumbo. Pero na nga pagpakamalaot ninyo. Ha? O kay nagadugo ang inyo tagipusoon kay damo o nagkadto sa Grand Rally ni Leni Robredo. Tinga maglangot kajang butyo kung abirman kung maghambal na sila yang 500,000 ang nag-attend dira o kung 200,000 hindi man na makaapekto sa kadamuon o kung kadyutayon sa inyong bulugasan sa inyong bugas dara nga tiligangon. Orang BBM man to maghambal nga 40,000, 80,000, 100,000 or 1 million dira. Hindi man na makaapektar sa tiligangon nyo da sa mga kakamping. No? Kakampings man or BBM man, pulahan man. Tinga sa daw mang-away, nagigamo yung maguluwa kamo sa panit yo, ahay. Hindi na kamo mag-amusin na, no? Ti ang nakuan ko gito kay isa kagapon nga ginbasa ko, isa-isa kadamog ko sang gipangbasa to do mo ning isa ni si Daday Mulo Libres niyo. Anag daw na tatakla sa utok kung iyang ngalan nga daw kung magpakamalaot sa Bumbo daw pamatsaga mo daw siya nagijam lang pinakainsakto nga daw hindi siya bala nagakinanlan sa bulig kung sa palabuto now paminsan rin yung hindi nato mapaktan ang kabuhi ta hindi nato mapaktan ang palabuto na sulod nga mga inadlaw basi mga kalari malasob la kita haw kaga magpangayo kita bulig sa Bumbo ha. Pangamuyuan nyo lang, hindi ka mo magkalari malaso, nga magpangayo ka mo bulig sa Bumbo, kay hinali magkalari malaso ka mo, kag magpangayo ka mo bulig sa Bumbo, do, basi bala mahuya na ka mo magsaka, dihaw? Mga OFWs, damo na nga mga OFWs kay pagbuligan naton. Tining isa ni nga grabe magpakamalaot sa Bumbo, daw, kuan man siya, daw pagka-intindi ko, tanaw ko yung profile, daw, kuan siya mo, OFW, no? The OFW ni siya. Ti inday or tuto kung babae ka man o kung lalaki ka. Basi bala magabot ang chimpo nga kinalano mong bulig sa Bumbo kay may kabudlayan ka na sa kundi man nga lugar ka nagtrabaho subong. Kag mahuya ka na bala magpangayo bulig haw. O kung di gani basi emergency nga kinalano mo blang dugo. Kag ang pinaka makantuan mo na lang nga parang makakuha ka sa dugo ang Bumbo Radio blaw. Diba si mahuya ka na sila magsaka? So, amo nang ako niyang advice nga ang ining palabuto naton nga eleksyon, ining palabuto naton nga eleksyon, hindi tayo pagdibdibon, ipatawayan tang utok ta, ang balatsagon ta, kay basi madalman tablaw. No? Kabudlay abi kung kisa ang aton nga utok ginasirado ta na. Hindi ta pagsirada ng utok ta. Open ta sa tanan nga mga posibilidad, sa tanan nga mga possibilities. Hindi tayo mangin siradong utok kay wag kita na dangtan kung siradong utok ta. Ta? Hindi ta pagsirada ng utok ta. Sige, okay na? Karon dugay-dugay may interview naton si Colonel Thomas Joseph Martir, ang aton nga City Director diri sa siyudad sa Bacolod, kay makuha kita siyang assessment sa atong nataan na gipatigan nga Grand Rally sa nagligad nga Biyernes ang gabi. Ano ang mga eksperyensyan to ni sa aton nga City Director? Ano ang i-improver nga dapat i-improver sa mga kapulisan when it comes sa crowd control? Okay, tumanggi man to kadamo mga tao sa nagligad nga Biyernes. Deny taman o kung hindi, whether we like it or not, tiya mo gimana, damo giman to tao.
Imagine nyo na nga may ara pa yung nagapatalang sa Facebook nga damo kuno tao to tapos ginapos sa Facebook ang damo-damo nga sibuyas Bombay bla. Nga amo na to kuno sibuyas Bombay nga damo-damo. Tinga nga makalabot pa sa punto. Amo nga akon nga do hindi maintindihan. Nga makalabot pa sa punto nga magpagwa kita sa mga fake hindi matutuod nga mga balita para lang inganyohon nato ng ibang nga tao nga kung ano ang atong ginapatihan nga kang ginasuportahan, amo man nila suportahan. To the point nga ma-post ka na niya sang mga sibuyas to nga sibuyas Bombay nga pati kadamo. Kag pagkatapos ang lain naman to nga kampo, may i-post naman nga mga kamatis nga pati kadamo man. Nagbinalusay kita, no? Nagbinalusay kita. Tiyan mo na dapat bala nga hindi ta pag dibdibon, hindi ta na pagpabudlayan pang aton nga kaugalingon. Demokrasya kita, suporta lang kamo sa gusto niyo suportahan, kay suporta man kami sa gusto namon niyo suportahan. Doon mo na nabla, respetuhanay lang kita. No? Respetuhanay. Tiyan mo na kuan amo ni ang nagakatabo, no? Nga hindi kita mag-inaway, may ara ganito subong ko bago ko lang na kuan, bago ko lang na nakita man ginscan ko naman ako ng Facebook. Natintar naman ko mag-scan banwa. Ano naman to ang nakita ko to kagapon nga nagasinabtanay sa pagkaluwing-lawig sinabtanay. Ang ending subong gin-block niya na iya nga friend. Gin-block na. Amo tong update. So do may pagkamarites na kusubong banwa. Kaya iti pangtanaw ko to mga Facebook binagagala panilagan ko to pang usisaon ko to kung ano nagkalanabo mga update. Ay do nagmarites ako subong. No? May ato na nag-ilinaway, na-utod ang ilang pag-abyananay. No? May nagbinunanay pa. Imagine mo na, may mabinunanay, ti mayo bla na. No? Sige. Pero i-reserve ko banwa, ang akon nga komentaryo, nga para buwas kay, ididikar ko ang mga bumbuhanay sa utubuwas, para sa isa katawo. No? Ididikar ko ang akon nga bumbuhanay sa utubuwas, pamatiin yung ginibanwa. Kay ang ining nga tawo nga amo ang punteriya sa akon nga komentaryo buwas sa udto, iambal ko na lang daan niya sa grupo nga kung sa din siya naga-intra subong. Kay mga kuan man sa kuno supporter man sa kuno ni Leni Robredo, pink man siya kuno, pink lawan ano na. Kakamping. No? Iambal ko na kadaan sa inyo. Beware ka mo sa sining katawo kay basi amo na makapaguba. Amo na makapaguba sa inyo yang sulido nga pagtibong sa inyo nga kandidato da. No, ining tawo nga gininisialan ko gina sa kay RC. No? Nga sa uligin tawag ko nga si Toto Rhodes. No, Toto Rhodes. No? Inyo giniyang bantayan banwa. No? Sa mga supporters na, kag mga nakakilala sa iya, amo ni siya ang makaguba sa inyo kandidato. Kaya buwas, no? Buwas sa udto, naka-schedule na ko mag-interview sa kay Attorney Rivo Sorbito. Si Attorney Rivo Sorbito, mga kabyanan, amo ni siya ang aton election officer din sa Bacolod, kag willing siya mag-testify sa nakita na niya dito sang biyernes ang hapon nga nagapamatuod siya kung ano kaarugante ang ining nga tawo nga si Mr. RC. Nakita niya gid sa iya duha ka mga mata siya gani galungo mo galalain mo daw kung hindi na siya election officer daw siya na mismo madamukol sa nga tawo mo. Ginapunggan na ni Atty. Sorbito nga siyempre election officer siya, ara siya dito nag-observar. Daw ginapunggan niya lang niya kung galingon. Kung magsinilabing nga hindi siya si Atty. Sorbito to nga hindi na siya election officer. Kag isa lang siya abi ka citizen nga ordinaryo nga pumuluyo nga nagkanto dito para magtambong sa Grand Rally. Nadamukulan niya ni si Mr. RC, bro. Ako kibalo ko yung daan si Atty. Sorbito, isog ba ni? Hindi mo man niya basta-basta ya ma-shock-shock ya.
mga saking-saking na bali wala na yan ginapanglimog lang na ito ni Sorbito. Kung siling abi nga ordinaryo lang siya nga civilian nga to dito, nga mo tong ginimo ni Mr. Rhodes, ni Toto Rhodes sa reporter sa Bombo Radio, nadamukulan niya giguro to si Rod mo. Anay Governor Lito Coscuilila, no? Ako yan nagapanawagan ko si mo. Sakay sino pa gina mga organizer da, nakilala ko lang to nga nagaparik-parik sa media, si Mr. Eric Loritizo. Bantayan nyo gid ni kag basi hindi nyo na lang ni pagpaupdon siguro si Toto Rod sa inyo nga grupo kay amo gini ang imbes nga makadala ni sa sangduga nga butante, makapabuhin ini sa butante ni Lini. No, ining si Toto Rod. Kay bisan ang aton election officer nagalalain sa tunga tion nga nagpamurugso si Toto Rod, ginhakwat niya ang duha ka bangko kag ginpusdak sa duta. Saka diri si babaw kag diri pamusdak bla sa bangko bla kay tanawon ta kun sa diin matupa ang bangko. No? Toto Rod. Di mo nagapamati subong Toto Rod ho? Nga mga kubdanan mo may nagasiling nga suplado kag ginmantuod. Ang akong bala subong wala pa ko yan nagkomentaryo ha. Kay sa nasiling ko na buwas pa ko magkomentaryo. Buwas pa ko magkomentaryo. Pero ang yambal ko lang nga daan subong, mga pink, kakampings, no? Usisaan nyo ni si Toto Rod nga nagapakuno-kuno nga supporter ni Lini kay base infiltrator ni. Base infiltrator blaw. Kay balo ka mo kuno ng infiltrator. Na bilang sa lain nga grupo, nag-infiltrate siya sa piyak nga grupo. Or base DPA, Deep Penetration Agent, sang piyak nga partido. Ala. Kung sa Biblia pa, base nagpakuno-kuno na nga karniro. Nagapatigid ko yan sa Biblia nga tuod ginasulat mo. Nga sa uli nga mga panahon banwa, may aras ang tao nga nagapakulo karniro. Pero hindi gali sila karniro. Base amo ni si Toto Rod, nagapakulo karniro, nagapakuno abi pink siya, pero hindi gali siya pink. Base lain ni siya nga kulor. Hindi lang ko mag-mention kung ano nga kulor, kay base masiling to karon na yang lain nga kulor nga, ti ginapasibangdan yung kami nga amo na siya DPA. Pero base bala, ini nagwa naman sa paminsaron ko subong, nga inang si Toto Rod, banwa, hindi niya siya tutuod nga pink. Hala. Basi lain ni siya nga grupo. Former Governor Coscuilila. Basi na-infiltrate ka mo da sang isa ka DPA. Nga wala ka mo ya kay balo. Nga DPA gali. Basi nga nagakuan ka mo da. Basi ginatatap nyo dira ang isa ka tao nga imbis nga makabulig sa inyo dugang sa nga buto ni Lini, basi amo magabutong padalom kag makapabuhin sang buto. Ay perti ka bilisan. Maayo maning mga ang actually ining si Toto Rod nga ginambal ko banwa. Gikan ini sa maayo man nga pamilya nga mga I mean sa kilala nga pamilya nga mga apelyido. Kag ang mga apelyido ni sa pagkaintindi ko sa una nga panahon, do may mga malapad nga mga propiedad adi nga mga kadutaan sa Bacolod mo. That's why may mga do may dalan pagani diri nga sa Bacolod nga amo ng apelyido sa sining tao nga ginatumod ko nga si Toto Rod. Diba si do mga maayo man ni sila nga tawo kag ang iyang mga apelyido may mga maayo man yung mga katigulangan or hindi lang ko sure basi isang una may amugin man yung pagtratar nila sa mga obrero nila, kag mga sakada. Nga kung pasinggiton sila daw, pamatyagan mo daw, sila nagapanag-iya sang kabuhi sang tao, kag nagapanag-iya sang kalag sang tao. Or basi hindi man, basi mga maayo man yung mga tao katigulangan niya. Kung mga maayo nga tao,
ining katigulangan kag ginhalinan ni tuturod. Kulbaan ka na subong tuturod kay basi kalagon ka bla sa mga ninuno mo. Ha? Kulbaan ka na tuturod basi sa imo nga katulugon karon pakdulon ka sa imo nga mga ninuno nga madugay na nagtaliwan. Sa imo nga pagkasuplado kag imo pagka do ka budlay man pero do ka makasiling kung do ka hambog mo, no? Do makasiling ko iya nga pagkahambog bla. Siling pagani sa iban nga mga kupdanan yaman nga tikalon mo. Sige, pamusdak na bangko blas ang mga bangko na blas sa balay nyo pamusdak bla da. Nga ang bangko tiya sa Paglaom Sports Complex ay pusdak mo yaman. Ha? Ang imo da nga bangko da ninyo pusdak na lang tanaw tabi ko hindi ka mapagpusdakan ni misis mo. Sige. Sana siling ko naman wa. Ini kuan pala ni mga ano tawagan ni sini mga introduction pa lang. Buwas nato ni sugpunana. 37 minutos na kaligad sa tagna nga alas 4. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Kabahan na kayo, no? Samtang ari sa inyo nga pag-inakop ang ining si Tuto Rod. Sa nagapamangkot kung sinugin na si Tuto Rod, sige lang bala. Buwas lang bala kay buwas ko lang ipagwa ang ngalan. Kadungan sa pag-interview ko sila ni Bombo Andro, Bumbuan, kag ni Attorney Rivo Sorbito, ang aton nga Bacolod election, ang aton nga election officer sa siyudad sa Bacolod. Sus, mayo gid kay ano man nga timing gikan sa kaitaasan nga may aras ang witness. Kaya ang witness hindi basta-basta nga witness, hindi ka maka-discredit sa witness mo. Kaya ining witness yan nila ni Bumbuan kay ni Bumbo Andro, credible. As in, credible witness. Si Attorney Rivo Sorbito. Ay, sadya din daw, hindi ko makaulat magbuwas no? Kay si Attorney Sorbito, kibla pa saysayong ko kung ano gito natabo. Tuturod kabahan ka na kay basi kung dinahon ka sa imo nga mga katigulangan la sa imo yang pagkaarugante nga pagkatao ka. Ang imo pagkaarugante itagob mo na kay hindi tanan niya nga tao ulipon mo. Sige, 38 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 4. Mangin kaupod naton si Police Colonel Thomas Joseph Martir, no? Ibalo naton abi sa aton nga City Director ano ang iyang assessment sa ginpatiyon nga Grand Rally. Pero balikan na naton bumukim, no, para nga hindi sa malang-alang. Balikan na naton pagkalikad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik naman kabayan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Upod natin karon si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Sir, mayong hapon. Umudang mayong hapon, mayong hapon man sa listeners ang Bumbo Radio. Sir, kumusta ang aton nga assessment sa ginpatigan nga Grand Rally sa nga Biyernes daw? Tuman gid kadamo ang tao to, no? Nagtawagan ko sa kay Vice Mayor Illicit Familiaran sang pag hapon-hapon na siling ko i-alerto da si Colonel Martir kay singko daw kadamo nagainagi diri nga mga salakyan sa Bumbo nga may mga madamo nagasalakay nga naka-pink singko basib lang makuan daw hindi maantisipar ang kadamuon sa crowd nga magatambong kag mabudlayan sa patigayon sa crowd control. So ano ang aton assessment ni sir? So far, Bombodan, no, ang activity ta natapos with wala man sa incident nga natabo. In fact, nakita ko man to si Vice Mayor and may mga upod man to siya kag ang aton crowd daw puno-puno gid. In fact, pagsulod pa lang nila may nag-secure sa ilang PNP personnel. Oo. Hindi lang sa stadium ang security ta, halin pa na sa route ng Alagyan, no? Adjacent police station ta nagakandak na strong police visibility para ma-preemta ang mga untoward incident nga matabo. Oo, amo gani man pero at least daw maayo man kay daw sufficient man yang aton nga personnel nga nag-secure sa area, sir? Yes, Bomodan, no? Na 214 ang in-deploy ta sa stadium lang. Lang sa periphery sang Paglaon Stadium. Wala pa nalabot ang sa mga adjacent police stations na. And of course, augmented sa aton bitaw. Oo. And may mga force multipliers man ta, no? Ay ang mga organizers, may mga ushers man sila, mga volunteers na mo na nagbulig sa atin. Okay. So sa to nga time mo ay man sa mga reported nga mga pickpockets or ano nga mga insidente, sir? So far do ay man Bombodan, wala pa ko naka-receive report na wala man gid and no less than ang chief ng organizer, no, si retired Rear Admiral Pama na tawagin sa aton kay nagpasalamat kaya manami ikunong aton nga pag-secure sa kay DP Lenny and Company kay daw peaceful gid kag matawhay kag secure ta gid siya. Nag-deploy kita, wala labot sang PNP personnel in uniform, may ara pa kita covert personnel nga ga-secure sa iya. So bali sa mga palabuton yang kung may mga grand rally pag mga amo sini, daw hindi nata siguro mabudlayan kay may base sa experience naton subong. Yes, Bumudan, daw duwa na ka-rally nag-agi dalag ko ng rally so far daw tawhay ta diri sa Bacolod. Hopefully ma-maintain ta gid na kahit tingwa ta gid nga ang remaining mga rallies nga i-conduct diri or mag-election will be very peaceful and secured. Amo gani man, oo. Kag at least daw ay masang reklamo sa bahin sa mga motorista, sir, kay ginsirado to ang mga dalan sa palibot sa Paglaom Sports Complex. Daw wala man Bumudan as early as 8 o'clock in reroute na naton in close na lang sa may fronting sa Paglaom Sports Complex. Ang kung ano problema nga nakita ko is
tungod sa kadamo gid bala tao may naga-collapse, may kinahanglan medic. Oo. So ma-advise lang tani sila no sa tunga sila pag medyo malain ang pumatyan, magpagilid na di na magkadto sa tunga gito para hapos mag-extract sa ila. Okay do. Sa nagligad nga Grand Rally sir, mga pila ka bilog to mga do may nagkalalipong to mo. Oo, bumudan damo man do oo, madamo-damo lang mga laban mga bayi. Yung tumangit ka gutok, init siguro. Kaya aga pa sila. Ito na po sila early as siguro na kinapoy kag na. Anyway, harap man na nga ito mga medics, preparado man ang tanan. Oo. Ang pagkagabi na to sir, pagkatapos na to, mga exactly mga ano oras kid kag nagpuas ang tao sir? Nag-pull out sila to mga pasado na mga 10 siguro ang mga senators, mga VP Lenny. But after that, may concert pa gid. Wala pa kami naka-pull out sa to. Kami nagkanta pa mo. Kinulat gid namon nga magpuas gid ang tao pag nag-pull out. In fact, nagtinir gid to nga ato Station 1 kay say after pag-pull out sa tao, panghimos pa gid sila. Okay, sige. So, ate mayuman no kay nangin matawhay. Ang pag-ilinaway arap na sa Facebook mo pagkatapos daw ang mga nagasinabta sa Facebook. Why man niya sa mga commotion nga naglunta dito. Although nga nakaobserbar ko to sang gabi, may ara to isa ka corner nga lain naman to nga kampo, pulahan naman to ya nga nagapa-sound sila to kaya tapos nagasaot-saot sila pero di okay man lang ilang pag atubang sa mga naga-inagi nga mga nakapink ato yung mga sa corner pulahan to sir. Ambot ko na naobserbahan mo to sir? Kita na namon mo da na ang tubang taytong da ado pulahan na ang tubang paglaom man sa punhan do pink man to ya. So wala man kay kabalo naman kami na monitor naman. Amo gani man. Okay, anyway, maayo gid daw ka. Congratulations sir no kay nangin maayo ang pag-deploy nimo sa mga tao sa pag-secure. Sang duha na ka mga Grand Rally nga ginpatigayon atong una ang Grand Rally sang unit team no Bongbong Marcos and Sara Duterte nangin matawhay man to nga gin facilitate ninyo kung gin secure ang area kag ang sa subong naman nga rally ni Lini Kiko no nga tandem nga nangin matawhay man. So far sa subong sir daw magluwas siniguro ng Grand Rally. Kung may ara man guro Grand Rally daw hindi naging man siguro amo ni kadamo ang tao nga magatambong. Yes, siguro kayo daw sa mga kandidato daw hindi naging man as daw sa Jing Tabi pati Captain BBM and Sara. Mo lang yung dalag ko siguro. After this siguro hindi naging man tanto. Okay, pagkatapos sa sini mga Grand Rally kag kung ano man nga mga political activities, kumusta ya sir ang inyong mga pag-secure sa mga dalanon? Sabahin naman niya sa pag-checkpoint ninyo sa mga possible COMELEC violations. Yes, kumudan. Continuous na siya, no? Aton niya COMELEC checkpoints kay may ara kita dictated checkpoints. Naka-schedule gina, may ara man random checkpoints. Mandated kita mag-conduct kay amo na ang directive sa aton from higher office. In coordination, of course, ang COMELEC. Pero sa subong, sir, kumusta ang reporting sang aton nga mga, tanan naton nga mga police stations sa bahin sa ilang observation? So far, Bombodan, okay man. Continuous na ay hindi ko na gina-allow ang tanan ng patrol cars to be on standby sa police station. Pinapagwa ko gina sila. So, makadto na sa police station, ma-deliver siguro sa complainant or manyapon or what. But gina-encourage ko gina sila nga hindi mag-stay sa police station. Monitor sila sa area, ila visibility points na gina sila. Okay. Daw may mga bago subong nga mga police cars, ini mga pick-up ni bilog gini nga police station sir may ara? Ang sa mga pick-up na sir sa LGU na ito pa lang nag-abot una, so una ko lang na ang mga busy police stations ang wala pa 5, 10 and 9 ang layo. But ang mga diri sa sentro nga medyo busy may ara na sila tanan. Pero definitely makumpleto gini tanan ang pulo ka police station. Yes, hopefully maabot man to siguro basi next month or basi maabot. Mga 22 pagid additional 7. Sa subong sir, kumusta ang pagkaaktibo sa aton nga mga force multiplier? Okay pa man ang ilang pagkaaktibo sa upod sa aton nga mga kapulisan?
Yes, bumbunan, makikita mo na bisan kung gabi, po na sa patrol, langga po sa atong kadu or sa police community relation, para na may mga activity kita nga volunteer gina sila kaga join, especially mga Semana Santa, kalag-kalag, ara gina sila. Aha. Okay. Sige. Sir, ano ang aton yan ng preparation naman, no? Wala labot abi sa eleksyon. May ara pagili kita palabuton nga Semana Santa, basi naman mag-normal naman gid ang tanan kag may mga pagtililipon na sa mga katawan, basi may mga prosesyon na kag kung ano pa nga mga church activities. May naplanuhan tanan ni sir? Yes, bumbunan. In fact, every year meron kita yung security plan, no? In fact, may ara magkanya advance na preparation, but may price strike naman. We are preparing na. Para hindi ka mag-caught flat-footed, dapat preparado din. Aha. Kag sa subong pagidgali nga kwan aning sini nga bulan sa Marso daw may ara yang transport strike ba lang daw 5 ginikadlaw. Ano ang aton sini nga preparation, sir? Yes, pumunta, no, may report kami na baton regarding that, and we are already have conducted a conference as regards to that, kung ano imo namon preparation for the strike. Okay. Sir, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Yes, bumudan, salamat man kag mayong hapon. Si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang aton nga City Director sa Bacolod City Police Office. Di ang tanan gi preparahan na kag congratulations sa liwat sa kay Colonel Martir. No kay nangin maayo ang pagdiriher sa mga tawo sa duana ka ginpatigayon nga Grand Rally sa mga presidential candidates nga nagyapadulong diri sa siyudad sa Bacolod. Ang una to kay Bongbong Marcos kag Sara Duterte nga dito to yung patigayon sa reclamation area. Kag ang ikaduha subong amo ning kay Lini Robredo kag subong man Kiko Pangilinan. Basta insakto lang yang planning, wag gid sang problema, no? Kag basta magkooperar lang ang organizer sang mga Grand Rally nga ginapatigayon. 4 minutos banwa, nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 5, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. This time, kuha na ito ng report sa patrol, upod sa kay Bombo Liani Zil Minardo, may arasang drug by bus nga ginapatigayon, may isa naman kanadakpan, kag madamo naman nga mga suspected shabu ang natigayon nga ma-recover sa sining drug by bust operation nga ginapatigayon. Wala katapusan nga druga, wala katapusan nga baligyaanay sang illegal drugs, wala man sa katapusan nga operation. Ambot saan pa ni matapos ang ining problema naton sa illegal drugs. Daw hindi basta-basta matapos, no? Kag bisan ano pa ya ka brutal nga pagkandak ya bisang kampanya, damo na nagkalamatay sa nagligad gin sige-sige gin ang pagpatigayon sang pagpanglagas sa mga drug personalities. Pero sa gyapon wala gid sang kadudlaan. Kag sige, this time abi, no, kuha na to na dugay-dugay ang report ni Bombo Liani Zil Minardo. Sige, balikan lang natin karon dugay-dugay, no, ang iyang report kag si Bombo Liani at tumanggal ito siya sa Paglaom Sports Complex ang ginyauming ni Toto Rod, si Bombo Franz Andro. At tumanggal ito si Liani, nakasaksi man to si Liani. Kuha ko sa business statement karon, parang hindi ko na siya pag-interviewon buwas. Ayo. Ay, sadya ning mga kwani, ining subong nga mga eleksyon na do ka sadya lang, no. Sige. Balikan ko lang na karon dugay-dugay kay istoryahan taman si Bombo Liani Zil Minardo. Ano iya nga experience, no, ano ang iyang reaction first time sa sa kabuhit ni nila hindi pa mangin sila nagtigulang na sa siniya nga trabaho mo.
Hindi pa rin sa aton yang kadamo na to na experience nga kangay sina. Sa una nagkagiyang nagalalisay kami to sa banwa sa Ibi Magaluna. Amot kung madumduman ba to ni Mayor, sino to ni Mayor sa una? Di pasukat. Si Mayor di pasukat sa una. Basta nagkapamati si Mayor, yung lang ni si Mayor subong mo. No? Naglalisay man kami to sa una. Grabe lalisay na mo nito. Pabla, naglabot sa punto banwayang siling ni Mayor di pasukat. To siya, ipablatter ta ka. Siling ko siya, ipablatter ta man ka Mayor. So pagkanto naman sa police station banwa, ano man imo yang sunlog sang kapalaran, nga kilala ko ang kwan, abyan ko ang chief of police. abyan ko ang chief of police. Tapos, ang nagpablatter, Mayor, ako mapablatter man. Ay, doon namuot ko ka daw, doon hindi ma-explicar kung maano sino ganitong chief of police to man. Si Sanikas. Si Sanikas, mga kabiyanan mo, kaya kung nga nakilala ko to, kaya ang iyang asawa, maestra ko sa elementary. Maestra ko sa elementary. Dugay na to sa nag-retire si Sanikas, wala na gani ko, ideya kung di na siya, kumusta na siya subong. Galalae man ang chief of police mo, kaya daw hindi sa kibalukon, sinong unahon niyang i-blatter. Ang munong blatter niya to, no? Siling niya, yati, sige siling ko, unahan na lang si Mayor tagaan ta respetasyon si Mayor po nang pablatter na. Gipablatter ko ni Mayor, di pasukat. Pagkatapos niya pablatter, guwa siya. Sunod man ko, sir, mapablatter man ko. Ginaras ko ni Mayor. Ay kasadyang opisyo mo. Pagkatapos guro to, pagkatapos to, kundi nagwa na ko nauna gwa si Mayor sa police station. Nagwa man ko sa police station, kitapos na. Si Aning Frank Palma tong ako ng partner. Pagagwa na, nagkamarasmas guro si Mayor, kasi doon sa lang ginimo ko. Nga nagsinuplado ko to sa tubangan sang duwa ka reporter sa Bumbuman. Siling dayon to ni Mayor di pasukat siya, partner, tama na to Ay, okay lang to, kalimtin lang to siya. Manyagat ta. Nyagat ta. Sige lang Mayor okay lang kay kami, manyaga lang kami to ni Bumbu Franco sa unano. May allowance sa mga ginatagyang bumbu sa amon panyaga. Kami lang bala. No problem na. Ahay. Nagpangayo man to si Mayor sang pasensya. Sang uli nagamiguhay man kami to gyapon. Okay, siyempre, alang-alang magdinumtanay ka muda. Kaya magpinatsanay. Di pagkatapos tuway naman lang, nagmiguhay man lang kami ang adwa. No? Pero amo na mga eksperyensya. No? Hindi ka na malikawan sa kabuhi sang media. Nga may kaangay sila nga matabo. May aragani nga sa time na mo ni Bumbo Arnold nga responder kami magalinop kanay. Dive man kami pasalipod sa kundi na pwede na mo pasalipdan. Atong natabo to ya sa kwan, atong natabo to sa Biyernes, first time to ya sa kabuhi isang duwa namon ka mga reporter. Si Bumbo Andro kag subong si Bumbo kay Bumbo Andro lang, no? Kay naka-experience na kay nasaksihan niya ni Bumbo Liani. Sa kay Bumbuan niya way na to baliwalan to kay Bumbuan sa kun way to si Bumbuan nagkakuha sa video. Basi napulpugan niya patungulo ni Toto Rod. No? Si Bumbuan rin ni Isogman. Hindi niya malawag-lawagan. Pakdulo niya kaniya. Pero hindi sa mamakdol. Okay. Kung mapuno nagiguro kung imo nga harugon no? Sige, ara na sa piyakalinya si Bumbo Liani, no? Kay kuha ko ang iyang report may kanta na sa siling isa ka drug by bust operation. Kagdalan lang interview sa iyang obserbasyon to sang nagligad nga Biyernes nga gin Yao Ming. Kaya balo ko mo banwa ko nung Yao Ming. Mga amo na ng mga lingwahe subong sa mga millennial. Yao Ming. Naubot siya nung ginyaw-yaw. Ginyaw-yaw. Ginwarawarahan. No? Gin-yaw-mingan. Okay. Amo na siya. No? Ang term nga ginagamit subong. Yao-ming. Ginapusdakan pa sa nga bangko ahay. The first time nga natabo sa kuan eksperyensya ni eksperyensya mga kabiyanan ni Bumbo Franz Andro Burgos
no, kag ti amo na iya ang trabaho sang media, no. Mangita sang tanan nga paagi para nga makakuha sa mayong location bala para sa coverage. Actually nagapangita to sila banwa sang mayong nga location nga sa atubang gid para nga makakuha sa mayong nga audio kag maayo man nga video kay naga-coverage yan kasi sa tunga time mo, no. Tigaling kay daw wala lang maintindihan ni Tuto Rod ang wala makuan gura, wala lang may baluan ni Tuto Rod ang trabaho sa nga media, no? Sige. Ano sa pakilinya kung ano to ng report may kita na sa sining drug by bust operation nga ginapatigayon diri sa siyudad sa Bacolod. Bombo Lianizil Menardo, please come in. Yes, Bombo Dan, dakop ang duwa ka mga soltiro matapos nagpatigayon sa bypass operation ang police station 2 sa Purok Lampirong Barangay 2, Bacolod City, Bombo Dan, kung saan ini ang mga suspetsado ginkilala kay Mark Arevalo alias JJ ni 21 anyos kag residente ini sang Purok Lampirong Barangay 2, Bacolod City. Kasubong man nga nadakpan ini si Jeremy Buok 20 anyos kag residente man sa nga mismo sa nga nasambit nga lugar, Bombo Dano, kung sa diin ini ang suspetsado na kuhaan ini sila sa nga 7 ka big heat sealed transparent plastic sachet nga may undod nga mga ginasuspetsuhan shabu, Bombo Dan, kag isa pa gid sinik ang magamay nga plastic nga may unod man nga illegal drugs, Bombo Dan, kung sa diin ini pagid 11,500 ang budol money nga yara sa nalain-lain nga denominasyon kag mayara ini isa ka coin purse pagid nga na-recover sa mga suspetsado, Bombo Dan. Sa diin ini ang suspetsado kon ang mga shabu nga na-recover is mayara kabugaton nga ginabulubanta 41 grams kay mayara standard drug price nga 278,000 pesos. Subong, Bombo Dan, ang mga suspetsado yara na nakaunong sa police station 2 for proper disposition. Bombo Dan? Para sa yes, Bombo Dan. Wag gid sang kadudlaan, no? Amo gid gani, Bombo Dan. So diri adlaw gid mga diri pa ni. Yes, 21 kag 20 ang edad sini, Bombo Dan. Sus. Ano ang puturo nga tanyag ni nila sa ilang future abi nga mapangasawa kag future nga pamilya kun subong pa lang ya nagapangabuhi sila sa droga. Amo gid gani kag hinaya, Bombo Dan, nagatero-langos ng ilang luha kag ang sip-on kiti nadakpan naglibi ini sila nga may bigid sila abi. Sa diri ka suspetsado. Nga may bi sila abi kay balor gid sila nga amo na madang tanila. Napreparahan na tanin nila nga may bi sila yaman. Bagani isang mga nagatanaw kagina aga pa kuno ang pangapi sini kiti aga-aga pa ni kagina nagkandak sang bypass operation ang police station 2, Bombo Dan. So wala man sila tulugay no sa ila sining pag-ubra sa ilang obligasyon adlaw-adlaw do hindi na ta matingala, Bombo Dan, kiti do everyday may ara ginapatigayon nga bypass operation no hindi lamang diri sa Bacolod City mangina sa Bugos nga Negros Occidental, Bombo Dan. Yes, sa Bombo Dan, pamatian bala naton ang dugang nga pahayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Tigayon kita sa isa ka bypass operation around 5:45 a.m. March 13, 2022 sa may Purok Lampirong Barangay 2, Bacolod City. Kung sa diin nadakpan naton ang aton suspetsado nga si Mark Arevalo E. Jordan alias JJ, 21 years old, single, taga Purok Lampirong Barangay 2, Bacolod City. Subong man nadakpan naton sa paginakop si Jeremy Pook E. Galuyo, 20 anyos, lalaki na siya, taga Purok Lampirong Barangay 2, Bacolod City mano. Sa pagpatigayon naton sa bypass operation, nakuha naton ini ang aton mga suspetsado lagi sa aton nga confidential informant nga kung sa diin nakuha naton ang impormasyon mga more or less mga isa na semana kag paagi kan isang aton nga concerned citizen nga naghatag sa information gingamitan naton sa confidential informant para matigayon naton ang ining operasyon, no. Nakuha sa ila ang
ang estimated weight value ng suspected shabu, mga more or less 41 grams, with the estimated street value of 278,800. Sa subong ara sa subong yara sila subong sa kustodiya sa Police Station 2 para sa proper disposition nila. Patian? Yes, Bambodan. So, muni ang duwa na nakatalanan nga pasakaan sa kaso angot ini sa pagbayular sa Republic Act 9165 Bambodan. Aha. Okay. Antes ka tapos ibong report. Tuod gid man nga nakasaksi ato katugali Bumbulyan isa paglaom sports complex nung Biyernes nga ginyaw yes, Bambodan. So, saksing-saksi gid sa natabo. Oo. So, amo to Bambodan, no? Kay ti kami nagapangita ng kami tutani sa nami balang location. Angulo gid. Oo, posisyon para mag-coverage kay ti mag-cover kita mong kay ti kang dito sa media box gid may ara na nga daan mga photographer kag videographer ang sa tunga gid sa Bambodan. So, medyo malayo-layo. Maayo lang ini kung ang camera mo no nanami. Pero unlike sa iban man nga media gani Bambodan, cellphone lang man ang gamit. So, ang internet connection, hindi pa manami. So, kinanglan man sang manami nga audio. So, dito tani sa may kilid sa stage, although may ara man kita Bambodan, instruction nga pwede dito ang media sa may left side. No? May ara, nag-instruct sa amon nga pwede dito sa may left side sang stage. Pero sa nga mo nga tayo Bambodan, no? Nakibot na lang kami. Wala man to tani sa amon Bambodan nga gin-istorya lang kami tani maayo kung okay ang pag-approach niya. Kaso sang una pa lang yung approach kung saway samon isisita na to ya Bambodan kiti medyo may tuno namong okay kita tani. So sang ikaduwa na nga nagbalik siya. May tuno na siya nung nga kitong yang tuno ayan. Sino nagambal sa inyo nga Dre? Hindi ka mo di pwede. Amo na sa Bambodan. Pirti no? Yes, so Pwede niya gali yan? O nagambal ko gani Bambodan nga amo na to, nagmuno ko kasaila ni diba si ginambal niya lang ito kay tunog ang sound system? Ti hambal ka ni Bambodan, hindi siya kabati. Kung hindi ka kabati, rason gid ba lang amang lampos kadara maglampos ka sang bangko, magsinggit ka sa media da Bambodan. So kami Bambodan, ang sa side ko naman Bambodan. Yes, Bambodan. Kung hindi siya kabati, Bambodan. Hindi sa gyapon kasinggit pero lain niya ang tuno iya sa pagsinggit nga ginatuno niya hindi siya mabati. Kag gusto niya nga mabatian siya. Yang iya nga tuno iya hindi man to ya parang makabati ang ginahambalan niya. Kay ang tuno pangsita man to ya. Bumbulyan. Nautod si Bumbulyan eh. Bumbulyan. Bumbulyani. Sige. Doon nautod si Bumbulyani yaw. Liyo ko na bi Bumbo Kim. No? Bumbulyan. Okay, nautod si Bumbulyani. Balikan natin siya. Sige. Tino okay man nga hindi kasulod. Bumbulyan. Yes, Bambodan. So, ang sa ako na part Bambodan, no? Wala man gid kami balagambal nga kilalahon kami as a media Bambodan. Galing kay ti kung iban to bala nga tao bi ang ginamoy ato nga wala pa maaba nga si taon niya lang ti kalain man na sa part namon Bambodan kay ti nag-ayo lang man kami nga makuha lang kami to video. Okay gid tani kung nami ang pag-approach sa amon Bambodan kaso kay may paningal kag sang ulihin na kalain lang Bambodan nga amo nang upon mo sa obra ginambalan nga sino ka gid daw maano ka. So, sa pamangkot, sa akon mapamisaron, sino man siya Bambodan, nga amon kami ato, no? Kalain lang, nasa parte sa amon na Bambodan. So, tapos ato man to si Bumbuan, nakita ka mo ni Bumbuan, na mo ito nga naghahara-hara siya, kadto nga nagkuha video, dogin hambal na nato siya, ano to hambal ni Bumbuan, basta ginkuha man sa saway man sa ni Bumbuan eh. Yes. So, nagamba kami sino ka man nga masinggit kagid sa amon. Kay ti nagamba ko Bambodan nga kung okay lang tani ang pag-approach na wala naglabot sa amo gito nga nagsininggitan na ito Bambodan. Kay ti kalain gito sang agwati naintindihan man sa namon kay ti ambagani ni Bambo Andro medyo mainit ang tsimpo. Diba sinagainit man to ang ulo ya balao. So
Ti sa amon wala naman lang to tani galing kay ti nagduro-duro pato siya daan sang bangko nga ako nugin pangkuha to namon. So nasa side naman namon bambodan. So mabalik naman to namon kung amo lang man na ang punto yang nga agin ko ato ang bangko. Mo So malagil galing itong issue kay ginkuha niyong bangko. Ti tani kinambalan niya lang ti day, tuto kag ginday, hindi kina di pwede gurong bangko iuli niyo lang. Ti daw iuli niyo man guro to dayon. Amo gid gani bambodan kay ti mga ang PSG gani kag ang sa Bacolod City Police Office nga mga kapulisan kalmado lang man to magsaway bambodan o kung mag-facilitate bala sa mga tao no mag-assist dito pero siya daw pulis Kulang pang sa seminar kalawakan ni nga tao ni basi ido buang ni siya hindi hindi to tao basi ido to nagpataw-tawo lang. Daw mamo gid gara bambodan no. Mayo pa kung isa ang ido. Kaya makasiling ka pa nga siya kanami sa ido daw tao. Kaysa ang ibang nga tao masibaw na ano klase tao ni daw ido. Ang ido gani kay hindi pa bambodan. Tamo gani yang ido makasiling ka pa nga. Mayo man yang ido kay daw tao pa nakintindi. Pero ang ibang nga tao hindi kay hindi. Oh, So daw amo ido. na ang punto lang tayo bambodan no nga tani hindi siya magasinggit bala ang ginatawag bala nga respeto o kung humanity bambodan no mayo lang na permi kung magbato man bambodan ang ginasing ala niya pero kung ara makaluluoy man be ultimo ordinaryo lang gid bambodan nga mga tao nga wala gid sang pamabate makaluluoy man ay bambodan nga amo na mo na to Gimpusdakan niya pa bangko? yes gendro-duro iya kay may mga pangalan ako na bambodan nga ginkuha namon. So, ang purpose ng bambodan, nga may butangan kami sang tanis ng gamit to. Sa mga camera, sang ano to, sa mga bag namon. Amo naman tong purpose. Pero kung amo ginahibubunot, yate pwede man to namon mabalik kay bambodan. Sa bangko, tingnan sino gitong nabutang to sa bangko, may VIP to nga magapungko, May pangalan bambodan, may apelyido to. May apelyido. Ahay. Kay ko to pala bambodan. Nagkakuan gid sa galiya sang may mga butsing ganung galiya. Sa Grand Rally nga ini nilini, may ara iya gali sang mga reservation kag may ara iya gali nga daw sang una nga panahon sang Chimpo Katsila nga may ang mga pulungkuan niya sa mga VIP may mga ngalan nga daan. May ngalan to bambodan ko man to ang nakabutang KHU. KHU or KUH basi kay mo. Basi hindi tiya KHU basi may una pa to nga bangko. Grabe. Basi bangko. Bangko guro to yan. Basi ang imo na nga nakita tuko. Ang bangko ay mo mabasahan. So amo to ang alboruto nya pagid kay nga agin ko namon kay may nakapangalan to no nga. Okay. Nga may mapungko. Nadlok sa siguro nga kuwaon to kay tinareserba na to sa kung sino to nga apelyido basi dito siya nagakurog basi amo tong yang agalon nagaduda gid ko nga ido gid siya mo hindi guro ni sa tao basi ido ni siya nagpataw-taw lang kita mo nadlok gid siya dito man niya kadlok kagin kuha niyo to ang bangko sang iya nga boss sa iya nga agalon kita mo grabe pangurob niya nga daw maglaway siya bumbo liane. Magid gani bambodan kag ang nag-apologize pa si ma'am to nga naka-black nga gintawag yang nga isa man siguro sa facilitator. Pero sa iyang amo na to ginimo daw wala man kami kabati nga nangayo siya sorry or nag-apologize sa bambodan kung nagulpihan man gid siya be or sa iya man nga part nga nagambas nga bungol siya o kung na hindi siya mayo kabati. So kung nag-sorry mayo pa tong kilala ko nga mayor sa IB Magaluna sa una kay pagkatapos namon samtang na iya nga nagpa-blatter diyan kami nga duha. Pagkaguha ko na iya, sugatan na ko siya. Partner, pasensya kid, okay na to. Why na to, kalimti na lang to. Mga niya kay, siya yaway kid. Hindi pa siya, hindi pa siya ganit mayor, hindi man siya barangay Kagawad, hindi man siya barangay Tanod. Daw ay man siya ganit posisyon. Doon mo na siya mag-asta. Amugit siguro may, ano ba mo dan, no? May, ultimo, ano lang man tabi ba mo dan? Ordinaryo lang man ta, so wala man ta ipabukal gid. So amo lang man malatani ang ginapangayo namon is respeto lang gid kaga humanity. Respeto lang bilang isa ka tawo bumbo liani. Correct. Yes. Pareho man lang kamo yang tawo magluwas na gid lamang kun ido gani siya. Amo gani siling ko basi ido to siya kita mo ginbinghal kamo kay ang naibaluan niya nga proteksyonan sa ido ang iya lang agalon. Amo to nagapanag-iya sa bangko nga may ngalan sa likod. Amo to gurong iya nga agalon bumbo liani. Bambodan ko ikaw guro magsinggit sa akon, dumabaton ko pa kay
sang pagkapasar ko board na handaan mo pa ko kung napakaon. Pero siya, biskan, isa ka pasi, wala gid siya may napakaon sa amon. Singita niya kami sa amo to, ano bala kalain sa Balatsagon, Bombodan. Kita mo gilan na, utihui. Sino sayang nga magasagad singgit si mo man? Kag sa inyo ni Andrew man? Yes, so may lang kay ti ang tolerance, no? Maximum tolerance ni Bombo Andro, grabe, Bombodan. So, Nilibang ko kay kalmado sa Andrew, gyapon. no? Saludo ko sa inyo nga na mintinar yung inyo nga composure. Nga way ka mo mag padala-dala man nga sa pagsinggit-singgit ato pagtaas ni ko nga si Andrew nga dadong yang nga guya kuno tudo halos matapik na sa guya man ni Andrew mo sa pagsinggit niya. Sino ka ginhaw? Do mo na ti magani kay way siya tuslukan ni Andrew sa inumol. Ginahulat ko lang gani Bombodan kay tabi ko do sumbago niya si Bombo Andro. Grabing iya nga kumpasan. So ang sabat lang ni Bombo Andro. Hindi lang kami pagsinggit. Damo tong ato nito sa palibot nga nag-obserbar tapos yung tadi doon yung isa tani mapuslan sa kastigo Amugid gani Bombodan. Kiti kami hindi man kami goro makabatas nga magtulok lang. Miskan babaye kami, no? So kalain na Bombodan. So sa kagapon ang sabat lang gid ni Bombo Andro nga hindi lang kami pagsinggiti sir kay hindi kami. So ibalik lang ni namon ang bangko kung amugin man na. Hindi lang kami pagsinggiti. So amo lang na yung ginayo ni Bombo Andro kagapon. Iti kung tuturon kita goro Bombodan, wala man siya mahimo. Tuldo nga daw, dako man lawas siya sa kay Andrew, pero medyo sulid-sulid si Andrew. Yato yung lawas siya daw kahumok to nga lawas. Kung ikumparar ko sa ulo, daw atataro. Tapos lamharon pa si Bombo Andrea Bombodan. Siya may ambot daw kay edad Andrew kami to ay. Oo, nakulbaan kami gani Bombodan kay base, bala kung matumba siya, wala pilas. Kaya kami piyang sa laon. Nga kami na to gani ang abragyado, no? Ang agrabyado kami na. So, wala ba Bombodan, So, kung ako ang sugatan niya to, hindi ko man siya pagpatupan mo. Ako lang siya nga utoy-utoyan, kadlaw, kag tulukon, kag kadlaw-kadlawan ng blayaw. Kay sa pagkadlaw ko lang siguro, basi matumba siya. Amugid. So, kung kakisaba mo dan, biskan ano takambal, bala sa aton nga kaugalingon, nga kung sitaon kita or singgitan kita sa isa ka tao, dapat kalmado. Pero kung ara ka na sa sitwasyon ba mo dano, so hindi ka man makabatas nga maghipos lang dra, kung maglumaw-lumaw, kung kaya mo magbato, batuan, gid ba mo dan. Basta wala lang labutanay. Ay, oo. Kuan na sa banta ko, kuan ni siya, no? Sa banta ko, basi hindi to siya, kundi may ngalan ka mong gin-forward sa akon, kagitsura. Singko ba si ginkopya nga itong itsura sa kamusto nga tao ba si ido ni siya nga nagtigbaliw lang blaw? Ambot sa iya kung ano ni klase nga sari sa di Bombodan. Wala ka ni Kenshindi sa iya. Ang banta ko, kuha ni siya mo, ning ba si ido nga nagtigbaliw lang, nagpakuno-kuno siya nga tao sa pagkatao sa pagkatao ni Mr. RC. Gapatay ka pa na sa mga gatig bailo, Bombodan? Oo, basi ang matutuod nga RC, hindi to siya. Basi ang tuto sila, balay ang nagapimuyong. Basi ginilog niya lang to ya ang kwan, ang itsura ni RC. Amugete, nagbalik pag ito ganin, no? So, kinulbaan, nanggit kami ito Bombodan. Iti, na, boss. So, tanawan ta Bombodan, Basi pa lang mangayo, pasensya. Okay, Yes, kung so magpangayo pasensya, bumbolan okay lang man kung magpangayo pasensya. Ay, gapatawad gani si Kristo kag ang Diyos Bombodan, kita pangatawo lang. So, correct. Amo na, maintindihan ta na Bombodan, no? Amo naman naton ginapangayo, respeto lang gid Bombodan. Okay, Kay kami garespeto man kami sa masugata namon biskan sino pa na Bombodan. Sige. Sa Bombodan, live gikan diri sa patrol, ini si Bombolyan ni Silminardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombolyan ni Zil Minardo. Ay, naka-experience. Amo gina, may ganun na maka-experience ka muna kay at least sa ulihi ba lang, magtigulang na kamo pariw sakon. May maistorya man kamo sa mga ulihing tubo. Magsiling nga, sa una iya nga, nagkagi nga nagataya dahay mo. Nagkagi nga gin-yoming kami. Kakamping.
Usisaan nyo niya. Ning samtang hindi pa uli ang tanan, dapat siguro i-bar nyo na ini si Mr. RC, si Tuto Rod, nga mag-intra pa, mag-participate sa inyong mga gatherings, kag inyong nga pagkampanya kay amo ni sa makapaguba sa imahin sang presidente, sang kandidato nga inyo ginatibuong. No, kung ako sa kay kay Anay Governor Lito Cosculuela, dulaon nyo na ni sa listahan si Tuto Rod. No, kay amo ni siya ang makapaguba sa inyong organisasyon. Kag ako nagasuspitso nga basi kuan ni siya ining sa lain lang nga kampo nagpakuno-kuno lang kuno nga supporter. Gali imbis nga makadugang sa sang buto, makabuhin pa siya sang buto. Okay? Ayo, sa subong sang nagligad banwa, no, may 5 pa kita ka minutos na bilin. Ang base lang ni sa ako niya nga obserbasyon, no. Sang nagligad nga Grand Rally, diri sa Bacolod, do manotis naton nga pertigi magkadamo ang mga pink, no, mga pink. That's why may naga-obserbar nga sang Grand Rally, why si Mayor Bing nagtambong, wala man si Mayor Bing mag-endorse kung sinong presidente niya, basta ang lang gin-endorse ni Mayor Bing, amo ning si Sara Duterte, Vice President. Ang nagtambong lang to sang gabi, amo si Vice Mayor Elcid Familiaran. Daw nagdamo to ang fans ni Elcid Familiaran daw na ginanamian ang mga nagtambong to nga kalabanan to, mga taga Bacolod, mga butante man. Di may mga nagasiling niya, ini kapirdihan gini ni Mayor Bing. Nga wala sa mag-attend, tanawa si Elcid kay nag-attend siya daw, hindi daw kanabi isang pagbaton sa mga butante siya. Amo man si Governor Eugenio Bong Lacson. Daw kadamo man to sa mga fans ni Gob Lacson. Now anyway, ang ining mga hindi pagtambong, pagpakita ni Mayor Bing sa suporta, mangin negatibo man ni ukon na positibo sa iyang kandidatura di siyudad sa Bacolod, we cannot tell, no? We cannot tell until nga magabot ang eleksyon. No? Kaga ko magdaog siya o kung mapierdi siya. Pero sa bahin naman niya ni Albi Benitez, ang ginsuportahan ni Albi Benitez siya Bongbong Marcos. Bongbong Marcos siya, kag aragin siya, nag-visible siya. Samtang iyang asawa naman, ang ginasuportahan si Leni Robredo, kag tumanto nag-tabid-tabid sa kay Leni Robredo sang pagkanto diri sa Negros Occidental sang Friday. Duha na nakabutang ang ginatanaw naman sa mga butante. May ara nga nagasiling siya siya daw hindi ni maayo sa bahin sa kay Albi kay nga ang mang-inganyo siya sang butante, hindi siya gani kay-inganyo sa asawa niya nga mag-upod sa iya mga ginasuportahan. Amo na abi ang reaksyon. Pero may ara man nagasiling nga siya insakto ni nga tikang ni Albi nga siya masuporta sa kay Bongbong Marcos, asawa niya sa kay Leni Robredo. Siko sa ano nga plastada abi nga maayo ini mga payo ni sila. Kay suno iya sa iba naman nga naga-interpretar, siya daw kaangay bala nga namamangka ka sa dalawang ilog. Namamangka sa dalawang ilog. Kaya sa subong hindi pa mapaktan kung sino gin madaog, si Bongbong Marcos o si Leni Robredo. Sa tiyon nga magdaog si Leni Robredo, why problema sa kay Albi Benitez, kay supporter ang iyang asawa. Kung magdaog naman mapirdi si Leni Robredo, kung magdaog si Bongbong Marcos, why man sa problema gyapon kay nagsuporta si Albi sa kay Bongbong Marcos. So sa malipot nga pulong, grabe nga pagpaniguro ni. Amo na paniguro. No? Kag sa report nga ko na baton, bisan ang slate gali ni Albi Benitez, nagatunga, ang katunga, Bongbong Marcos, ang katunga, Leni Robredo. So, grabe nga pagbahig ba? Daw, ay nga pagbahig ya kung sampang pang pusoy, daw hindi gini parot mo.
Do hindi kit parot, imagine mo na yung way pasingadtuan, bro. Kung magdaog si Bongbong Marcos, dikit magyapon si Albi kay amo nang ginasuportahan. Kung mapirdi si Bongbong Marcos, magdaog si Lini, dikit magyapon si Albi kay ang iyang asawa supporter ni Lini. Amo nang ginasiling nga abilidad. Tay masiling ka mo nga kuan kawalan iniya ni Albi kay ang iyang asawa nagsuporta kay Lini siya Bongbong Marcos. Pero basi pa man lang gini. Pero kung hindi man tuod nga mo ni ang ilang nga kalaging, pero basi pa man gini tuod nga way aging tindana yung mag-asawa, lain niya yung bana, lain niyang asawa. Kaya kung sundon ginaton niya ang nakaanda na naton niya nga gawi, nga kultura, di kung anong iya sang bana mo man sa asawa or anong iya sa asawa mo sa bana. Halimbawa karon kung ang asawa lain ang iyang suportahan, ang bana lain man suportahan, istoryahan ninyo. Istoryahan na sa mag-asawa kag maghimo sang win-win solusyon nga it's either nga ang asawa ang magsunod sa bana o kung ang bana magsunod sa asawa. Pero kalabanan ng bana magsunod sa asawa. No? Kaya kalabanan mga bana subong miyembro sang uhaw. Kaya balo ka Kim ko nanong uhaw. Union of husbands. Union of husbands. Union of husbands afraid of wife. Di kalabanan to ya. Ang asawa niya, Lini ko. Ang bana nga Bongbong siya. Lini naman ang ko. Para wala taga mo. Para isang aton nga desisyon. Or isider nga, ang bana, ya Bongbong ko. Ang asawa, Lini ko. Ano na masiling asawa niya. Masubmit ya si mo bilang bana. Ya updanay kita ya. Isa lang yung aton yung isa lang aton yung butuhon. Hindi tayo kita na gila ni mag-asawa, hindi pa kita mag-unite. Ay, oo, banwa kasadya, no? Kada mo sa mga istorya politika nga nagatuluhaw. Oy, basi may mga iban man kabudang istorya, may kagtanan sa politika nga i-share nyo lang rin kay basahon ta. Wala na kita banwasang nagakigong oras rin sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Report Sunday edition. Of the night kita karon sa palatuntunan Bombo Harana kang iban pa. Upod sa inyo, Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga